57 minutos na nakaligad sa tak ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Enero 23 tuig 2023 Lunes kita karon sinigadlaw sa mga headlines. Mayor Jerry Treñas hindi na pag-iendorso ang signal jamming request sa sunod sa kapulisan sa masunod iyang Dinagyang Festival. Dinagyang Festival modified signal jamming pati automated teller machine apektado. Ang National Telecommunications Commission magpagwasang ila sining pahayag na tuhoy sa signal jamming. CPRO 6 Regional Director Police Brigadier General Leo Francisco nagpangayos ng pasaylo sa pumuluyong nga wala makasulod sa city proper area. Mga temporaryo nga stage amat-amat na nga ginapang kuha. Ibalon man naton volume sa basura nga nakolekta pagkatapos ang Dinagyang Festival. Alkalde dayaw ang sentro sa gilayon sining pagtinlo sa syudad sa Iloilo. Sa pihak kabahin na Banwa Tribo Halawod sang Banwa sang Kalinog Iloilo plano nga magselebrar sang ila kadalagaan sa isla sang Boracay. Muni madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagkapangalagad sa gihapon diri ginamang sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto. Detalye sini panumbalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Mga mensahe o kung mga naghahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells. Sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Enero 23, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of National Defense inirekomenda na po na tanggalin ang fixed terms sa Armed Forces of the Philippines. Infrastructure project sa Subic Bay dapat napalawigin ayon yan sa United States Department of Defense. Patuloy na pagtugis naman sa iligal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator sa Pilipinas, tiniyak ng Philippine National Police. Bilang ng nasawi sa sama ng panahon, pumalo na sa 35. Ayon yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Supply ng inangkat na sibuyas dumating na po sa bansa ayon sa Bureau of Plant and Industry. Sa ating international news naman, ang suspect sa mass shooting sa California na ikinamatay ng 10 tao, nagpakamatay. Sa ating pong sports balita, ang Toronto Raptors nagpamalas ng 125 points laban sa katunggaling New York Knicks. Ang Knicks nakapagtala ng 4 na sunod-sunod na talo ngayong season. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Inihayag po ni Defense Secretary Carlito Galvez Jr. na inirekomenda na nila sa Senado na tanggalin itong fixed terms ng mga pangunahing opisyal ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Binanggit ni Galvez na ang Senado na nagbabalak na amyendahan itong Republic Act 11709, itong act strengthening professionalism sa Armed Forces of the Philippines, ay nagpahayag ng suporta sa kanilang rekomendasyon. Anya kung tatanggapin ng Senado ang kanilang rekomendasyon, magiging flexible at hindi na absolute itong career management ng Armed Forces of the Philippines key officials or officers. Kung matatandaan, sinabi ni Galvez na ang 3-year fixed term ay maaaring humantong sa pagtigil sa yugto ng promosyon sa Armed Forces of the Philippines at ang demoralisasyon sa mga opisyal ng militar. Ang Republic Act 11709 na nagbibigay ng 3 taong nakatakdang termino para sa mga pangunahing opisyal ng Armed Forces of the Philippines, kabilang ang Chief of Staff, ay nilagdaan po ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ilang buwan bago siya bumaba sa pwesto bilang Pangulo ng bansa. Samantala, isa sa priority ng diplomats and defense officials ng Manila at Washington ay ang mga proyektong pang-infrastruktura sa Subic Bay na naglalayong suportahan ang paglago ng ekonomiya sa Pilipinas. Sa naganap na pulong ng dalawang bansa, tinalakay ang pasimula ng kooperasyong pansiguridad at ang mga isyong nauugnay sa West Philippine Sea. Ang dating baseng pandagat ng United States na Subic Bay sa lalawigan ng Zambales na naging libreng daungan matapos bumoto ang Senado ng Pilipinas noong taong 1991 para tanggihan ng Estados Unidos sa bansa, ay binisita kamakailan ng mga opisyal na nagsimula kay Ambassador Mary Kay Carlson noong buwan ng Nobyembre ng nakaraang taon at Lindsay Ford ng United States Department of Defense kamakailan. Sa pagbisita ni Ford, idinaos ng Pilipinas at Estados Unidos ang kanilang 2 araw na bilateral strategic dialogue o BSD sa Manila. Ayon sa pahayag ng Department of Foreign Affairs at ng United States Embassy, ang bilateral strategic dialogue ay nagsisilbing pangunahing taunang plataporma para sa dalawang bansa na talakayin ang buong hanay ng kooperasyong pampolitika, seguridad at ekonomiya. Una na nga rito, ang Estados Unidos at Pilipinas ay magkaalyado sa Mutual Defense Treaty ng taong 1951 na tinalakay ng dialogo bukod sa iba pang mga bagay at ang ganap na pagpapatupad ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA ng 2014. Sa iba pang mga balita, itong patuloy na pagtugis daw sa iligal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators dito sa Pilipinas, tiniyak yan ng Philippine National Police. At may report si Bombo Marlene Padjernos. Tiniyak ng Philippine National Police na tuloy-tuloy ang kanilang ginagawang pagtugis laban sa mga illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operations o POGO sa Pilipinas. Kasunod ito na naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na pinag-iisipan pa nito kung pahihintulutan ba o hindi ang pagpapatuloy ng operasyon ng POGO sa bansa sa kabila ng mga pagkakasukot ito sa illegal na gawain sa Pilipinas. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr., patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ukol dito. Layon nito na malaman kung ano-anong mga POGO companies ang mayroong lisensya at wala na illegal na nag-ooperate sa bansa. Ngunit bukod anya sa buong hanin ng pambansang pulisya, ay katuwang din nila ang iba't ibang mga law enforcement agencies sa bansa sa pagsugpo sa illegal na operasyon nito. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. On the part of the PNP, we will continue to operate against the operation of illegal POGO. We will continuously coordinate with PAGCOR kung ano yung, kasi may mga license at may mga unlicensed, merong mga expired na mga licenses. So definitely the PNP and maybe the other law enforcement agencies will continue to operate po dito sa mga illegal POGO operators nito. Kung maalala, una nang iniulat ng Bureau of Immigration na mula sa 368 unlicensed POGO workers ay naipa-deport na ang nasa 156 foreigners na illegal na nagatrabaho dito. Katumbas ito ng 42% ng deportation implementation rate ng nasabing ahensya. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos para sa #1 most trusted radio network in the country, Basta Radio. Bombo!
Bombo International News. Kinumpirma na ngayon ng pulisya na patay na ang hinihinalang gunman sa naganap na mass shooting na ikinasawi ng 10 katao sa Monterey Park, California. Sinabi ng pulisya na binaril at pinatay niya ang kanyang sarili sa loob ng puting van na pinalibutan ng mga pulis ng Torrance ilang oras ang nakalipas matapos ang insidente. Maraming tagapagpatupad ng batas ang nagsabi na ang lalaki ay namatay dahil sa isang tama ng baril sa sarili at hindi bababa sa 2 butas ng bala ang nakita sa bintana ng driver's sides sa mga sandali bago sila lumipat sa sasakyan. Lumapit dito ang 10 armadong opisyal at binasag ang bintana sa gilid ng pasahero para makapasok sa nasabing sasakyan. Una na nga rito, 10 ang naitalang nasawi at 10 katao din ang sugatan sa nasabing insidente. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Los Angeles County Sheriff Robert Luna. The suspect has been identified as Hu Can Tran. He is a 72-year-old male Asian. I can confirm that there are no outstanding suspects from the mass shooting incident that occurred in the city of Monterey Park. At yan ang bahagi ng pahayag ni Los Angeles County Sheriff Robert Luna. Sa mga balita po dito sa Pilipinas, 35 katao na po itong namatay dahil pa rin sa malawakang pag-ulan na dulot pa rin ng low pressure area at sama ng panahon mula noong Enero a 2 ayon sa pinakahuling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Karamihan sa mga italang namatay po ay mula sa Zamboanga Peninsula na may bilang na pong 12. Ang Northern Mindanao naman ay may 8 bilang, 7 sa Eastern Visayas at 6 naman sa Bicol Region. Ang rehiyon ng Davao at Soc-Sargen ay nagtala rin ng tig-iisang pagkamatay. Sinabi ng ahensya na 19 na itong nasawi ay na-validate habang ang iba pa ay para pa rin sa kasalukuyang nasa proseso po ng verification. Bukod dito 12 katao yung nasugatan habang 7 pa ang nananatiling nawawala. Maliban na dito, ang pinsala na po sa agrikultura ay umabot sa 751.9 million pesos habang ang pagkasira naman dito sa infrastruktura ay tinatayang aabot na yan sa 276.7 million pesos. Kumuha naman tayo ng update dahil ang House panel sinimulan na ang pagdinig sa smuggling ng mga basic commodities at tobacco. At samantala ang halos 12,800 na nakatao pumasa sa civil service exams. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan mula kay Bombo Annalise Soberano. Sinimulan na ngayong araw ng House Committee on Ways and Means ang pagdinig kaugnay sa smuggling ng mga basic commodities at tobacco. Ang nasabing pagdinig ay bunsod sa House Resolution number 311 na inihain ni Representative Swansing na naglalayo na makahanap ng solusyon para matigil na ang talamak na agri-smuggling sa ating bansa. Una nang inihayag ni House Ways and Means Chairman at Albay Representative Joey Salceda na hindi nito nagustuhan ang mga ulat kaugnay sa talamak na smuggling activities lalo na sa Subic Port sa Zambales. Una nang iminungkahi ni Salceda, ipapasara na lamang niya ang Subic Port dahil sa natalamak na nasabing illegal na aktibidad. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Congressman Joey Salceda. Days we were bombarded with news reports on massive smuggling of agricultural products in various ports all over the countries, which has triggered a continuing increase in prices, which is actually counterintuitive. When you smuggle, you increase supply. When you increase supply, prices should fall. But in this country, we defy gravity and defy the law of supply and demand. We also received top-level intelligence from key informants whose inputs we will release in proper time. In the exercise of our oversight mandate, we at the Committee on Ways and Means are eager to resume our investigations. Actually, simula po, this is my 5th year as chairman. Ang pahayag ni Congressman Joey Salceda. Samantala, sa ibang balita, binati ni Civil Service Commission Chairman Carlo Alexi Nograles ang nasa halos 12,800 passers ng Civil Service Examination. Sa ulat na inilabas ng komisyon, nasa kabuang 10,115 examinees
ang pumasa sa Fire Officer Examination, 1,574 naman ang pumasa sa Penology Officer at 1,081 para sa iba pang examination gaya ng Basic Competency on Local Treasury Examination. Sinabi ni Nograles ang nasabing mga figures ay nagrepresenta ng 17.14%, 16.23% at 18.13% sa kabuang bilang ng mga examinees na kumuha ng civil service exam. Ayon pa kay binigyang diin ni Nograles na nito dahil nga sa pagpupursigi ng mga examinees na makapasa sa civil service exam at ngayon ay nagbunga na, umaasa siyang mabigyan sila ng pagkakataon na makapaglingkod sa pamahalaan at magsilbi bilang bagong henerasyon ng mga lingkod bayan na may pagmamalaki sa loob at labas ng ating bansa. Makikita umano ang kompletong listahan ng mga successful examinees sa website ng Civil Service Commission. Live mula dito sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, boom! Dumating na po sa Pilipinas ang mga sibuyas na inangkat naman kamakailan ng gobyerno ng Pilipinas. Ayon po yan sa Bureau of Plant Industry. Sa pagdami ng supply ngayon, huling bahagi po ng Enero, marami itong umaasa na bababa na po ang presyo ng sibuyas. Umaasa ang ilan na malapit nang mangyari itong pahayag ng Department of Agriculture na bababa sa 80 pesos kada kilo po ang presyo ng sibuyas. Gayon pa man, wala pa sa mga pamilihan ang mga inangkat na sibuyas dahil sumasailalim pa ang mga ito sa masusing inspeksyon. Kung matatandaan, umabot itong presyo ng sibuyas sa 700 hanggang 800 pesos kada kilo nito lamang sa ilang pamilihan po sa Metro Manila pati sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa. Sa iba pang mga balita, inihayag ng Department of the Interior and Local Government o DILG na inatasan nito ang mga regional at provincial office nito na imbestigahan ng umano'y harassment ng mga pulis sa isang magsasaka ng sibuyas sa Pangasinan. Sa isang pahayag, sinabi ng departamento na inutusan ni Secretary Benhur Abalos ang Department of the Interior and Local Government Region 1 at Pangasinan na magsumite ng ulat tungkol sa insidente na kinasasangkutan ng mga pulis sa Bayambang. Anya, mataas umano ang respeto ng ahensya sa mga magsasaka dahil mahalaga ang kanilang papel sa food security at tamang nutrisyon sa ating bansa. Pinaalalahanan ni Abalos ang mga otoridad na sundin ang panuntunan ng batas at mga protokol sa pagsasagawa ng mga investigasyon upang maiwasan ang mga takot sa mga kinauukulang individual. Kung matatandaan, sinabi ni Merly Gallardo, isang magsasaka ng sibuyas na humarap sa kamakailang pagdinig sa Senado, na binisita ng pulisya ang kanyang bahay ng maraming beses, humiling sa kanya na pumirma sa isang pahayag kaugnay ng pagkamatay ng kanyang asawa. Una na nga rito, sinabi ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Redrico Maranan na sinunod lamang ng Bayambang Police ang direktiba ng Department of the Interior and Local Government Pangasinan para i-validate ang mga naulat na naturang nasawi. Mamaya kukuha po tayo ng mga update sa isinagawang press conference ng Commission on Elections kaugnay pa rin dito sa Register Anywhere Project na mas pinigting daw ng komisyon. Samantala muna, tatlo pang pinaniniwala ang biktima ng human trafficking na nagpanggap na mga turista ang nahuli sa Ninoy Aquino International Airport. Ayon sa Bureau of Immigration, ang naturang mga pasahero ay patungo sana sa Laos doon at sila po ay dadaan sa Bangkok. Umamin din ang mga pasahero na sila ay magtatrabaho sana bilang customer service representatives sa isang kumpanya sa naturang bansa at sila ay pinangakuan daw ng sahod na 30 hanggang 40,000 pesos kada buwan. Ayon po kay Bureau of Immigration, Travel Control and Enforcement Unit Head Ann Camille Mina, nagpresenta na rin ng mga biktima ng peking employment documents. Ang tatlong pasahero ay hawak na ng Interagency Task Force Against Trafficking para sa kaukulang investigasyon at sa pagsasampa ng kaso laban pa rin sa mga illegal recruiters. Samantala po, itong tumataas na demand ng langis sa China itinuturing na isa sa mga dahilan ng patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo. At ma-report si Bombo JC Galvez.
Itinuturing ng Department of Energy na isa sa mga dahilan ng patuloy na pagtaas ng petrolyo sa bansa ay ang tumataas sa demand ng langis sa bansang China. Sinabi ng Department of Energy ng domestic fuel pump ay inaasang tataas ng hanggang 2.60 pesos kada litro dahil umano sa oil demand recovery mula sa bansang China. Ayon kay Attorney Rino Abad ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, hindi anya natitinag ang China sa pagdemand ng krudo sa kabila ng pagtaas ng kaso ng COVID-19. Dagdag pa nito, ang itinaas ng diesel sa loob ng 5 araw na trading ay aabot ng $6 per barrel. Mas malala naman anya ang aumento sa presyo ng gasolina kung saan umabot ng $8 ang aumento per barrel. Samantala naman sa presyo ng kerosene ay may pagtaas din na aabot ng $7. Ang pangunahing dahilan na nasabing pagtaas ay ang pagbawi ng demand ng gasolina sa nangungunang importer ng langis sa mundo na ang China. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Attorney Rino Abad. In-increase po ng diesel in 5 days na trading ay umaabot ng halos $6.30 per barrel po yan. Gasoline mas lala, umabot po ng $8 and 34 cents. At kerosene hindi po nalalayo, almost $7 per barrel po. Ito na nga po yung talagang sunod-sunod na pronouncement from China na palakas na, balik na sila, aayawan muna nila yung mga lockdown. Tuloy ang pagpapatupad ng mga oil companies na malaki ang oil price hike bukas araw ng Martes. Ayon sa mga energy sources, ang gasolina ang mayroong pinakamalaking aumento na papalo sa 3 pesos hanggang 3.50 pesos kada litro. Malaki rin ang dagdag sa presyo ng kada litro ng kerosene na 2.40 pesos hanggang 2.90 pesos. Ang produktong diesel ang mayroong pinakamababang rollback pero nasa 2.20 pesos hanggang 2.70 pesos pa rin ang dagdag sa kada litro. Ito na ang ikatlong sunod na linggo na tumaas ang presyo ng langis. Paliwanag ng ahensya, ang panibagong dagdag presyo sa langis ay dahil nga sa tumataas sa demand ng langis sa China na nagluwag na ng COVID-19 pandemic protocols at sa gitna ng pangamba sa global recession at bunsod na rin na mataas na inventaryo ng langis sa Estados Unidos. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Natin itong Register Anywhere Project. May press con kanina dyan sa Quezon City, itong Commission on Elections, at nandoon si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo ka Star Nation, mas paiigtingin pa ng Commission on Election ang Register Anywhere Project para lamang ito sa ating mga botante upang mapadali ang pagboto at pagpaparehistro ng ating mga kababayan, lalo na yung mga nahihirapan na umuwi sa kanilang mga probinsya. Una rito, nagkaroon na ng pilot testing sa Metro Manila para sa barangay at sangguniang kabataan election, ngunit hindi pa rin naman mawawala itong botohan sa mga paaralan na atin na nakasanayan. Ayon kay Attorney George Garcia, chairman ng Commission on Election, iniisip ng kanilang ahensya kung paano mapadali at maging convenient ang kalagayan ng ating mga kababayan na hirap makaboto o makapagparehistro dahil sa walang oras na makauwi sa kanilang mga lugar. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng kapahayag ni Chairman George Garcia. Pumupunta sa kasuluk-sulukan na lugar ng ating bansa. Ganon din po naman yung ginagawa ng COMELEC upang maibigay lamang ang serbisyo na nararapat sa ating mga kababayan. Dahil hindi na sila nakakauwi pa sa kanilang mga lugar kung saan talaga sila pinanganak o kung yung talagang tinatawag nilang domicile o residence. Magpapatransfer ka ng registration, dito na lang din po. Magpapachange ka ng status o kaya ng pangalan mo dahil sa may nagbago sa name mo. Nagkaroon ka ng asawa, nakakasal mo lang, dito na rin po. Magpapa-reactivate ka dahil dalawang beses ka nang hindi nakaboto. Dito rin po nyo gagawin sa Registration Anywhere Project natin. Yan po ay mas pinaigting natin na serbisyo ng Commission on Election. Samantala mga kabombo ka Star Nation, ongoing naman ang registration pa rin dito sa Department of Social Welfare and Development sa mahigit 2,000 empleyado na hindi rin makauwi para makapagparehistro sa darating na mga halalan. At hindi lang yan dahil pupuntahan rin ng Commission on Election ang Senate of the Philippines at ang ilan pang mga ahensya bilang pagtuloy o paglulunsad ng Registration Anywhere Project ngayong taon.
At live mula dito sa Batasan Hills, Quezon City, para sa Bombo Network News, Bombo Chilem Prido, para sa #1 and most trusted network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, ilang mga Pinoy iginiit na mas mabilis na ngayon ang pagrerehistro ng SIM kumpara sa mga nakaraang linggo. May mga nakalap na impormasyon si Bombo Kelly Cordero. Iginiit ng ilang mga Pinoy na mas mabilis na ngayon ang pagrerehistro ng SIM kumpara sa mga nakaraang linggo. Ayon sa ating mga kababayan, nabawasan na ang ilang mga balakid na nararanasan ng ibang nagpaparehistro, hindi tulad noong mga unang linggo na madalas magloko o mag-error ang website dahil sa madami ang gumagamit nito. Ang SIM Registration Act ay batas kung saan ang lahat ng mga SIM card users ay kinakailangan na irehistro ang kanilang kasalukuyang ginagamit na SIM sa mga telecommunication providers. Layunin ng nasabing batas na protektahan ang mga mamamayan mula sa mga iligal na aktibidad tulad ng mga text scam at panloloko. Nagbigay ng pahayag sina Fern at Ramil sa naging karanasan nila sa pagrerehistro. Aniya mabilis na at marami na ang kanilang na-register ngayon. Nananawagan din sila sa mga hindi pa nakakaparehistro na magparehistro na. Narito at pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Fern at Ramil. Nakapag-register po ako ng SIM card na. Po, less hassle po. Mabilis lang po yung proseso. Wala naman po masyadong hinihinging requirements po. Sobrang importante po nang makapag-register po kayo ng SIM since marami pong scam na gumagamit na iba't ibang SIM card. Oo, nakapag-register na ako. Okay naman siya. May time lang na nag-error yung system. Pero so far naman, nakapag-register ako. 4 na phone yung na-register ko. 4 na SIM. Nakaraan palas, noong mga siguro January, mga second week ng January. Para po dun sa mga hindi pa nakapag-register ng SIM, mag-register na po kayo para maiwasan yung mga scammer. Marami nagte-text ngayon na mga number, yung mga link, wag nyo i-open para at least safe yung yung details nyo ng cellphone nyo o ng SIM card nyo. At yan nga ang naging pahayag ni Fern at Ramil sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Una rito matatandaan na noong unang linggo matapos may sa batas ang SIM Registration Act, hirap ma-access ang website at hindi makapagrehistro ang karamihan. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bumaba po sa 2.4% itong 7 araw na COVID-19 positivity rate sa Metro Manila. Ayon po yan sa Independent Pandemic Monitor ng Octa Research Group. Ayon kay Octa Fellow Dr. Guido David, bumaba ang positivity rate sa 2.4% mula sa 3.7% noong Enero 14. Anya walang probinsya sa Luzon ang nagkaroon ng pagtaas ng positivity rate. At maring sa probinsya, marami po sa probinsya ang may bumaba ang positivity rate. Dagdag dito, ang Department of Health ay nag-uulat na po ng 399 na bagong impeksyon sa COVID-19 na nagdala sa kabuang bilang ng mga aktibong kaso sa buong bansa sa 10,587. Sa ngayon, mahigpit pa rin pinag-iingat ang publiko dahil hindi pa rin naman umano nawawala ang kumakalat na nakamamatay na sakit sa ating bansa. Sa iba pang mga balita, pagtatapos ng Bacolodiat Festival sa Bacolod kahapon, naging matagumpay. May mga nakalap na impormasyon ang Bombo Radio Bacolod. Naging matagumpay ang pagtatapos ng 3 araw na selebrasyon ng Bacolodiat Festival 2023 sa lungsod ng Bacolod. Ang Bacolodiat Festival ang binuksan noong Biyernes, Enero 20 at nagtapos kahapon, Enero 22, taong kasalukuyan sa araw mismo ng Chinese Lunar New Year. Kahapon, inanunsyo ang mga nagwagi sa Bacolodiat Festival Lantern Dance Competition kung saan idineklarang Grand Champion ang Granadians at sila ang nakakuha ng 100,000 pesos cash prize. Inuwi ng Granadians ang Best in Costume Awards at sila ang nakakuha ng karagdagang 20,000 pesos at nadagdagan pa ng 20,000 pesos dahil sila rin ang nakakuha ng Best in Lantern Award. Samantala, first runner-up naman ang Jujaju kung saan umuwi ng 80,000 pesos at 60,000 pesos naman ang inuwi ng grupo mula sa Carlos Helado Memorial State University Kamso Alihis Campus matapos na sila ang tanghalin na second runner-up. Maliban dito, nakauwi rin ng 15,000 pesos bilang consolation prizes ang grupo ng Wild Rhythm at Troy Force. Maalala
Tala na may 5 teams ang sumali sa kompetisyon at nagtanghal sa Bacolod City Government Center grounds habang suot ang mga Chinese costumes at sumayaw sa tugtog ng Bacolodjet theme song. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Michelle Chua, ang board member ng Bacolodjet Incorporated, pinasalamatan nito ang lahat na tumulong at nagdarasal upang maging successful ang pagtatapos ng festival. Okay, I would like to thank the people of Bacolod City for supporting our event, and we promise next year we're going to have an even better event for everyone to enjoy. And I would like to appreciate everyone who prayed with us. Ayon kay Chua, ikinatuwa nito na natapos na maganda ang festival at malaki rin ang pagpapasalamat nito na hindi umulan dahil na-enjoy ng mga tao sa panonood ang mga activities na kanilang inihanda. Isa rin sa pinasalamatan nito ang mga Bacolodnon na sinamahan ng Chinese community sa pagdiriwang ng Chinese Lunar New Year. Tiniyak din ni Chua na sa susunod na taon, mas maganda pa ang kanilang gagawin sa pagdiriwang ng Bacolodjet Festival. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Glory Faith Alchario para sa #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Inihayag ng Department of Interior and Local Government o DILG na inatasan ito ang mga regional at provincial offices na investigahan na itong umano'y harassment ng mga pulis sa isang magsasaka ng sibuyas sa Pangasinan. Sa ipasang pahayag, sinabi ng departamento na inutusan na po ni Secretary Abalos ang mga itong DILG or Department of Interior and Local Government Region 1 at itong doon po sa Pangasinan na magsumite ng ulat tungkol pa rin sa insidente na kinasasangkutan ng mga pulis sa Bayambang. Ayon kay Abalos, mataas ang kanilang respeto sa mga magsasaka dahil mahalaga ang papel na ginagampanan nila sa seguridad ng pagkain at maayos ang nutrisyon ng ating bansa. Bombo Sports News. Itong NBA Games, kuha tayo ng update sa pamagitan ni Bombo Victor Liantino. Muling nagpakita ng galing ang kupunan ng Toronto Raptors matapos itong ipahiya ang katunggaling New York Knicks sa score na 125-116 sa katatapos pa lamang na laban ngayong araw. Nagpakitang gilas para sa Raptors ang kanilang shooting guard na si Pascal Siakam at umiskor ito ng 24 points habang si Scottie Barnes ay nakapagtala ng 19 points at si Precious Ochoa ay nakapag-ambag ng 12 points at 11 rebounds. Pinangunahan naman ng power forward player ng Knicks na si Pascal Siakam ang kabuang 24 points, 7 rebounds at 6 assists. Umiskor si RJ Barrett ng 30 points at si Julius Randle ay may 23 points at 19 rebounds dahilan upang tuluyang maitala ng Knicks ang kanilang 4 na sunod-sunod na talo ngayong season. Lumamang ang Knicks sa ikatlong quarter ng laro ngunit agad nagpakita ng matibay na depensa ang Raptors sa ika-4 na quarter dahilan upang maitala ng Raptors ang kanilang ika-25 panalo at ika-23 talo ngayong season ng National Basketball Association. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng Bombo Network News sa Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kagapon humalin sang Martes or sang Sabado sining adlaw, tubtubiak gapon damo ang nagreklamo kag nakabatsyag sang huol at the same time pila ka mga services kag negosyo ang apektado sang sining signal jamming, modified signal jamming nga gin-request sang Explosive Ordnance Division sang Iloilo City Police Office. Ginaprobahan man sang City Council, tigin tuman sang National Telecommunications Commission. Ti baloon ta karon kung ano ang pahayag diri sang NTC. May kantanan sa sining modified signal jamming. Ti kay ang pagpinsar nato modified signal jamming. Pero ang banwasang San Miguel, banwasang Alimujan, apektado lakip ng probinsya sang Guimaras.
Hibalon ta pati automated teller machine apektado sang sining signal jamming. Si Mayor Jerry Treñas nagpayag diri nga sinya sa sunod nga tuig hindi ko na pag-endorso inang request iya sang PNP nga signal jamming kay duway gid man sang may nabulig ina. Ini suno sa payag statement nga ginapagwa sang alkalde. Standby kay hibalo naton ang payagman sang National Telecommunications Commission kung anong ila sining mambal tuhoy sa sining signal jamming. We have on the line Attorney Deo Tan, ang legal officer karon sang National Telecommunications Commission. Attorney, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Anay sa Udto via Messenger. Makita ka man sa Facebook Live and of course babatian ikaw sa aton Cinema Radio Dial sa 837 kHz. Welcome sa Bombo Anay sa Udto, sir. Mayong hapon gid Bombo Champ no kag sa tanan nagapamati subong na sa aton subong nadlaw. Alright, ikaw siguro isa man sa mga naka-eksperyensya kagapon sang signal jamming kag kapareho sang mga kabombo naton. Medyo may huol nga natuga but sa bahin karon iya sa National Telecommunications Commission, ano ang statement nyo diri, Attorney Tan, sir? So on the part of NTC Regional Office 6 no, as an enforcement division no, we are just following the orders of the commission relative to the implementation of the signal interruption or suspension of telecommunication services during the conduct of the Dinagyang festivities. Our role is for the monitoring of the telcos compliance to the said memorandum order. So amo na ang sang NTC R6. Now, since the request involves temporary signal shutdown within the identified areas or the concerned areas, the telcos need to shut down all signals which are serving the said area of concern. So cell sites which transmits radio signals to the area of concern needs to be shut down in compliance with the directive of the commission. Alright. So, hindi gali niya matawag naton, attorney, nga for example, kung sa city proper lang kay the so-called request is modified signal jamming, hindi nga dira lang niya sa haro kunti malakip ang iban siniiya nga lugar kung sa diin malabot sang sang radio sang ginasakupan sa isa ka telecommunications company. Sakto ina Bombo Champ kay syempre lain-lain man ang cell sites na lugar sa mga telcos nato no. So basta ang importante para maging compliant sila sa order sang komisyon is patyon ang mga cell sites nagaserbe sa area of concern. So dapat wala giti signal sa identified areas na ginatuyo na na may signal suspension. So kung ang imo na cell site medyo sa Iloilo City tapos gaboy sira apatay gina ina ng shutdown. Amo manining rason nga pati ang Pavia, San Miguel, Alimudjan and even probinsya sa Guimaras wala man sila signal to? Neighboring areas no kung ga-transmit sang mag-signal kadto mismo sa areas of concern. That is why patyon man ina kay siyempre ga sulod ang ila na signal pa kadto man sa areas of concern naton. Tandaan naton na iba na abi na cell site dako ang range kay ang iba na cell site may 5G, 4G, 3G, 2G capabilities. So may iba na cell sites na gamay lang ang range, may iba na cell sites na dako ang area nila na ginatransmitan sang signal. So basta ang mando sa telco is ang dapat sa areas of concern wala giti signal na masulod. Okay. So sa bahin sang NTC nagsunod man lang kamo sa request. Gintuman lang man ninyo ang request sang signal jamming. Siyempre, ang directive halin sa ibabaw sa komisyon. So basically on our part sa NTCR6, we need to comply with the said directive of the commission. So on our part, we monitor the compliance of all the telcos relative to the memorandum order issued by the commission. Attorney, ipamangkot ko lang, isalot ko na lang ni. Kay may mga reports kami nga pati ATM apektado.
With regards to the ATM, ang amon lang ya Bombo Champ is ang telecommunication services, no? Ang mga telco na signals, amon lang na amon ya may temporary suspension. Okay. So Ang mga ATM na ya Bombo Champ, may Wi-Fi capability na orlan na iya mong bayaraman mismo. Kaya kung tanawon naton during the implementation of the signal shutdown Bombo Champ, may ara kita ya Wi-Fi, may ara kita ya na mga sa mga services na concern na pwede kita ya ka login man gyapon sa internet. Ang cell sites ang lang niya ang daw wala signal. Okay. On the other hand, kumustahon ko na lang siguro, attorney, ang SRA SIM card registration ninyo kay may information kamo, may ara kamo sa information dissemination hiwaton dito sa Banwa San Carles? Salamat gid Bombo Champ sa pagpamangkot sina kay it's a good news man kita kay may na-order na ang ato na komisyon na to conduct facilitated registration, no? And one of the areas identified is dito sa Carles. So sa January 27, 2023, that is a Friday, no? Ang mga telcos naton, ang tanan ng mga service providers makadto dito sa municipal covered gym sang Carles Iloilo, kaupod man sang ang NTC, with the assistance of the local government unit. Kapasalamat gid kami kay Mayor sa implementar sini sa pag-cater sa amon. So sa January 27, Friday, dito ang mga telecommunication services naton. So kung may mga ara pa na wala ka pa register, especially sa mga mga senior no nagapangita assistance, pwede gid kamo kadto sa amon na area. Pag sa mga kalapit na barangay, para at least diretso na lang kamo dito para to conduct the said SIM registration ninyo. As of today, Bombo Champ, may 22 million na gid plus na naka-register sa aton na SIM card registration. Lakip na naman diri attorney ang mga nagauyat bala sining mga cellphone nga wala iya sang internet connection, ining mga anong term sila tawag, ining daan pa nga cellphone, ang iban sila mas commonly known as keypad nga mga cellphone bala attorney? Sakto na, we are also ang damo man di mga request assistance, especially sa kung wala sila mga smartphone devices or laptop or mga tablets na pwede sila pero kung tanawon naton ang platform sa mga telcos pwede ma-access, pwede sila kahulam sa mga kilala nila, or kung di gani pwede sila kadto di sa mga telcos naton kay mayra man sila assisted registration or mismo sa NTC. Ang perte na dira masulod lang garing ang OTP or ang one-time password na sa kumbaga or verification na ibutang ninyo sa mismo na platform sang telco. So dira man nagyapon masulod ang verification if indeed ang SIM ni naka-attach sa isa ka device. All right. Sige. Attorney, thank you so much sa tiyempo nga ginhatag kag subong man pagpathag sang pila ka mga palamangkutanon nga ti luyag gid mabatian kag mahibalwan maintindihan sa aton sini nga mga kabombo. Salamat man Bombo Champ. Thank you for having us. Kag siyempre, kapangayo lang kami babulig sa media na para to disseminate ang amon na facilitated registration na iubrawon sa Carles sa January 27. Kag please, when you do the SIM card registration, please verify if that is the correct platform for the said registration which was provided by the telcos. Salamat gid ka madamo na salamat kag maayong hapon. Alright, diriwavit si Attorney Deo Tan sa National Telecommunications Commission Regional Office 6. Amo ni karon ng masadya, no? Sa aton sining mga kabumbo, nga man nakasiling ako nga amo sini karon ng masadya. Kay prior pa man nga maprubahan ining signal jamming, madamo na sa nagapangalang-alang sina diri. Madamo na nagpabutsyag sa pagpamalabag, bangod man nga dako nga huol ang matuga sini. Now, hindi ko lang ma-recall gid kung sino nagpagwa sang statement nga sinugpunan lang nila sang modified signal jamming or signal interruption kay kuno sa mga lugar lang nga ara ang judging area. So din bala ang judging area, Freedom Grandstand, Mulyeluni area, sa may Bonifacio Drive, Capitol sa kilid sang Kapitolyo. Ang judging area number 3 diri sa may Quezon Ledesma,
Judging area number 4, diri iya sa Rizal Mapa Streets. So, amo ni ang gin-aprobahan, gin-endorso sang Explosives Ordnance Division sang Iloilo City Police Office nga nalukpan ang ila sining opisina kag may mga nagkalapilasan to. Kagambot ko na nun itong latest na nagwa sa ila sining investigasyon. Kag may correction pagani nagikan sa isa naton iya ka listener regarding sa chemical nga ginpabangdan nga amo toya ang nagtugas ang explosion. Ang chemical kuno nga ano to? Nalipat lang ko abigid. Dapat balik-balikan ko na karon. Ang chemical kuno to nga ginpabangdan iya sang Explosive Ordnance Division nga kung sa diin amo kuno tong posible nagtugas ang paglupok, chemical kuno to ya nga ginagamit sa pag-ubra sang bulong. Hindi to ya kuno ya substance or chemical nga ginabutang para nga maghimo sang eksplosibo. Ito ginago ang Explosive Ordnance Division karon sa ICPO. Wow! No? Tapos, may nagpagwa man coming from, di lagi ko certain, pero may nagpagwa mo ni gani nga giningadlan na lang nga modified kay kuno sa mga judging area lang or sa mga area nga kung saan may ara sang stage. Among signal jamming. Amo to nga ginaprobahan man sa City Council. Amot ko na City Council nakapangunsiho man sa National Telecommunications Commission. Ang Iloilo City Police Office, amot ko nakapangunsiho man sa National Telecommunications Commission. Nga kung mag-request kaya kuno sang signal jamming, hindi na iya pwede sa malipot nga pulong, hindi na iya pwede nga tumuron mo ang particular nga area or streets. Kay nagadepende ina no? Sa range sang isa ka cell site. Tinahusisa man nila sa aton sin makabumbo. Nahusisa di sang aton kapulisan sang Explosive Ordnance Division sang ICPO. Nakapalamang kutanon man kagagin husisa man bala sa mga konsihal naton. Nga mo sinigaling plastada mo sining sitwasyon. Ti-kunti apektado yang Guimaras, apektado ang San Miguel, Pavia, Alimudjan. Do inungo klase sinikaron niya nga pagsulundan ginimo sa aton kapulisan kag nagpaungo-ungo man ang mga konsyal. Ti sabahin karon sang mga riders, mga delivery, food delivery, ang food delivery industry apektado gid kagapon. Kay nagasalig sila sa network service sang mga telecommunications company. Tiwala, shutdown. Daw kasubong lang na iya nga tunto kita, ginlimbungan kita sa aton sin mga kapulisan. Nagpatunto kag nagpainto man ang Iloilo City Council sa pagpamuno ni Vice Mayor Jeffrey Ganson. Inaprobahan nila mo. Why man lang sa may nag-question nga nila sila, basta may modified lang Tiwag kita nagpropamangkot? Why gid sa may nangusisa na sinyo? Why gid sa may makadala utok na sinyo sa mga konsyal taga mamangkot? Nga ba sini na pwede kag daw style lang na?
nga mapili mo lang iya kung diin nga street, diin nga dalanon, ang wala signal? Pwede siguro na kung siyang mga tsimpo pa ni makaraig bla. Pero tisubong may mga 5G, 4G na kita yun, just like Attorney Deyotan said nga, nagadipindi niya sa range. Ang telecommunications company, dapat gid mag-comply. Nag-comply man lang sila, gimonitor sang NTC. Oh? Ang dapat sinadri si Sao na nagduso-duso gid. Kag palusot bala ng into, ng tunto. Amo niya nga man pamatud-an ko na subong bumbok ri si Lugo. No? Nga hindi lang niya sa gugmang into anay kag tuntuhanay. May manog tunto, man gali kag may manog patalang man sa aton sin makapulisan kag sa aton sin mga opisyales. Kaya makon nyo sina, hindi gali niya pwede. Ngay tudlo-tudlo mo lang to, dirang area, dapat why na signala dito, ay man to signala. Nagadepende niya sa range ng cell site sang isa ka telecommunications company. Ti kay karon bisi smart, malapad ang iya sini iya nga, ang cell site niya malapad ang iya sini nga range. Amo man si Globe. Ang iban sini gambal niya dito may signal, doon wala. Ti kon ang isa pagit ka telecommunications company, malapad man ang range ang iya sini nga masakupan. Ti kon tintonses sa aton sini makabumbo. Niyang pamangkot sinadira kag ang gusto naton mahibaluan, nagpuro pamangkot kag nanghusisa kag gintunan man balanay sa aton sini kapulisan. Kag kunway man binagtuon kag dreaming in the night lang yang aton sini makapulisan sa pagduso-duso sini signal jamming. Nagagi ini sa mga konsyal, damo bugado da. Damo malam da. Huwag ka mo kasalapo sini. Ay nano lang kita aton mga musliman. Sa aton sin makabumbo. Gone are the days nga may mga nagahimo sang improvised explosive device. Just like abi sa Boston bombing to, ginhimo, pinaagi sa rice cooker. Ting triggering device kuno to, cellphone. Ang sa iban pagid sini, Iloilo City is hindi man niya banwa nga kung sa diin, madamo terorista. No offense meant, but Iloilo City hindi iya Mindanao. Hindi iya hulo-sulo kung sa diin pato nga damo sang nagkalanabo sini nga bombings. Putorya, kadamo sang ginagastuhan tadi nga mga K9 units, Coast Guard, Police, ano pa ginamay mga K9 units, ginapakaon sa Ido, ginapakaon sa Andler, ginaswildo. Hindi nyo na ma-activate. Sa pangkabilugan, intelligence gathering, hindi nyo na mahimo. Kalabanan subong iya, kung hindi man terroristic act, ang ginahimo, no? Subong naman niya ang nagadata, mass shooting, just like sa California. Ano pa pag mass shooting kagapon, granting for the sake of discussion kay bisan botilya sang perfume, ganin, di kasulod. Bullpen, di kasulod. Di ba? Sa kay stricto, ginadayaw, ginaton, kay ginapasalamatan, ginaton naton sini mga kapulisan. Terrible, stricto gid sila iya, no? Sa nagumpisa ang dinagyang festival. But, sus Maria kagusip man, maluoy man kamo.
Hindi man kung tani maglabot sa punto nga ti. Overkill ijak tama. Ti si Mayor Mike Rama ganito. Why ya? Sinya hindi ko ya mag shutdown sang signal why niya sang shutdown di kay halit na niya madulot rin sa pagsaulog sang sinulog. Tika sa kay striktohon sang aton sini kapulisan gani. Linibo pa yang tuyo nga magsulod sa city proper pero why na lang makasulod kay ang iban sini nagpuruli na lang. Ang iban sini gani gambal niya. Sinya hindi na iya siguro iya sa bahin iya sa nga to secure No, it's all about business man siguro sa gyapon Sa aton sini nga mga kabumbo. Tiyang alkalde nagpagwa na iya sa iya sini nga kung malabot si Mayor at tistigan tabi. Malabot si Mayor Jerry Treñas kay nagamba siya nga hindi na pag-endorso liwat ining suno signal jamming ni sa nga Explosive Ordnance Division Kag pating iban sini sa Alimudjan to, sa San Miguel to, apektado sa Guimaras to, apektado pa sila sa aton sila makabumbo sining signal jamming anak ng Tinapaw. Ang isa pagid nga damo man sang nahamot nagpost nagpalinton ang Iloilo City Police Office nga may signal jamming kita amo ni oras amo sini amo sadto ti kung may mga emerhensya kamo tawag lang kamo sa amon hotline. Perte Sus Maria kang Jose po di paano ka katawag sa hotline? Kaya wala signal. alam bilang ya. No? What a brilliant idea. Sus Maria kang Josep. Galungo lang ko sa aton sino. Ti permi man kamo gamiting bla. Hamakon yung pila ka bulan ng security meeting nyo with the city government. Tapos, baldaged, alang-alang si Mayor, sige lang kay basi paway-uway guro. Anyway, sa aton sino mga kabombo, pagbalik ta, checkeron ta, kumusta ang assessment sa Public Safety Transportation Management Office. Kag balik-balikan tayo ning may kantanan sa signal jamming blaw. Damo pa sinadriya sa ato nang wala ka move on mo. Balikan tani matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig ag nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matedetermina kung ang imo nga kilala,
Himata mo man o kun abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi ilabi na kun ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matinlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matinlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudan sa Bombo Radyo Iloilo Philippine Standard Time 58 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Activated man ang aton sining operation center sang nakaligad sining may nadlaw humalin Biyernes tubtub Domingo hasta nga iso mo activated aton sining operation center Iloilo City Operation Center ti makita tam na tanang hulag sang tawo di ba kaga ang mga terorista, ang mga nagpatay tawo, hindi na niya makaupang silang signal jamming. Kay kung may tuyo gid man sila nga mambal naton abi kalakasan, terroristic act or kung ano pang buluhaton sini nila, dugay naman nila ginplanuhan months, even years sa pagplano para nga mangin seamless ang ila siniiyang terroristic act ngay moon. So hindi niya makaupang ang ginatawag sini nga solo signal jamming. Sa aton sini makabumbo tido kasubong na nangagin jamming kita eh. Sa aton sini matag palabatay. Sa aton sini karon yang mga kabumbo damo gid pati ang mga riders, no? Ang iban to adlaw kuno nagauras 1,000. Ti during kagapon kag sa nagliligad sini may nadlaw dako giyang nadula sini sa ila bangod sa sining signal jamming ti mayo man kay do nakamarasmas ng aton sining alkalde nga next year hindi na ni kuno niya pag-endorsong signal jamming check tabi sa sini matinion si Mr. Jack Kunlo ang head sa Public Safety Transportation Management Office assessment sa bagong ilamang nagtakop nga dinagyang festival. Sir Jack, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Aray sa Udto, sir. Bombo Champ, mayong udtugid, no? Mayong udtugid sa atong tagpalamaki sa syudad kag probinsya ng Iloilo. Isa sa pinakamasako siguro iyang departamento sa city government, ang Public Safety Transportation Management Office. Kumusta ang inyong sining assessment sa mambal naton, a week-long celebration man naton na Sir Jack? Yes, Bombo Champ, no? Una gid naging peaceful and orderly ang pag-celebrar naton sa aton the whole week of dinagyang activities dito sa aton syudad Bombo Champ, no. Wala kita sa mga major incident kag any nga mga natabo, no, nga nakahatag sang pagtublag or paghatag sang sakit or damage, no, sa aton nga mga property ilatinagid, no, sa aton man nga mga Ilonggo Bombo Champ. So matawhay Bombo Champ, no, and ang tanan natapos ang aton tanan nga activity Bombo Champ nga naging successful Bombo Champ. Alright, subong niya Sir Jack, isa man sa mga nasakupan siguro sa imo sining opisina ang pag dismantle man sa sining mga temporary stages naton. Kumusta na? Anong latest update naton diri Sir Jack? Yes, Bombo Champ, kay nasang aga pag libot nato na ang dira sa inyo, no, sa Rizal
mapa no ang stage malapit sa Bombo Radyo. I think by this hour siguro basi na ubos naman ina sa dismantle. Kainaya ang aton nga Quezon Ledesma tapos na no na kuha na sa contractor. Ang nabili na naton Bombo Champ nga stage mo ni ang aton Capitol kadang Freedom Grandstand naton na Bombo Champ no. Ang aton nga mga food kiosk install Bombo Champ na ubos naman kuha except lang kaina no sang mga 10K na paglibot ko ara pa may bilin pa sa aton na portion sa aton nga Solid Street Bombo Champ but ongoing ang pag-dismantle no. So ang target naton na Bombo Champ nga makuha ini within the day except of course sa aton nga Capitol stage ug Freedom Grandstand nga stage. So hopefully masugdan man within the day no Bombo Champ ang duwa nga stage para nga mabalik na naton sa normal flow of traffic ang ina nga mga dalanon Bombo Champ. So halos ang dala naton sa city proper area Bombo Champ na back to normal na no. Ang ato na lang diri sa may Capitol Atubang exit na lang ni or mo pagwa ka sa city pagto ka sa Lapus or sa may La Paz area one way pa gyapon no diri sa kilid ng stage naton. So ang entrance naton diri sa may Montinola Street o kun diri sa dalan sa may Grand Sing Hotel Lapus sa start Bombo Champ. May ara man kamo sang deadline kay hindi bala ang pagtukod ya sang state sa Kapitolyo sa pagkabalukod o ang in charge sina Draya do ang Capitol employees man. May ara sang deadline ginhatag kamo sa ila Sir Jack? Bombo Champ, yes, no, may ara. No? Sa aton physical, amo na ang mapa, kag ang result naton dapat within the day. Ang aton Quezon Ledesma within the day man dapat maubos na nila dismantle Bombo Champ. No? Ang aton nga Capitol Bombo Champ, no? Of course, kaya sa aton nga Capitol, hopefully matapos man nila until tomorrow no? Ang ina nga area Bombo Champ, maubos na nila kuha no? Kung hindi may nga within the day Bombo Champ, no? Kaya medyo malapad na ang ilang area dira. And amo man natin ang Gansan. Ang Gansan natin, di man naging makatablan sa aton dalan. Kaya ito, gamay man lang ang portion sa dalan ang sakop niya. Under man sa contractor sa aton nga ISSI Bombo Champ. No? So hopefully, Bombo Champ, within the day, ubos na kuha. Ang mabilin man, hopefully, halos 50% dani. No? Makuha naman nila para nga mamatamat na natin balik back to normal. No? Ang mabilin dalan natin nga may arapas ang stage Bombo Champ. Alright. Sir Jack, kagapon, may mga reports bala ikaw nga nabaton nga ti do may mga dumasabad gid nga nagapamilit nga magsulod sa mo sini nga area, dalang ila sini nga salakyan, motorsiklo man dira o kon four-wheeled vehicle, may mga kasubong man sila nga nakalabot sa imo talatapan nga reports of concern, sir? Kami damo gid Bombo Champ no. Damo ang naghinayo no, but of course ginapendugan sa aton personal no ang aton lang niya required na pwede no makapas sa mga certain roads naton diri sa syudad or malapit sa aton mga tagsa ka mga stage Bombo Champ no. Of course Bombo Champ no may mga pipila man kita gyapon ka mga salakyan no nga park sa mga alang-alang lang area Bombo Champ no. But of course no kay hindi man naton makabar gid ang every street diri sa may outside sa aton road closure. But of course, Bombo Champ, no, may mga pipilagi man kagyapon kita nga driver no, nga nagapamilit. But of course, Bombo Champ, may mga ara kita sa gintastar nga mga guidelines kung sino lang pwede kag sino lang maka-access sa imo nga mga dalan Bombo Champ. But hindi man siya muna kadamo. Minimal man lang sa Bombo Champ and na-manage man no, sa aton nga team nga ara sa ground Bombo Champ. Galing ti amo na Bombo Champ no. Medyo mabudbud-lagi man no, kung wala sang communication no, as discuss nimo kay na Bombo Champ. Mabudlagi man no, kung wala sang communications binigid sa operations sa Bombo Champ. Oho. Ikaw mismo, Gro Sir Jack, nakapagluwas ka ti. I do believe naka-experience ka nga wala sang signal. Pero sang nagbalik ng signal, damo man sang complaints Gro. Ikaw mismo, personal na baton, Sir Jack? Yes, actually Bombo Champ yes damo gid no sang sabay sa signal na open nato ng phone halos hindi nato nabasa ang tanan nga mga messages kagang mga PM kagang mga Viber nga nagatingob na sulod Bombo Champ no. Unfortunately hindi gid naton dayon mabakrid tanan kaga ma-replyan na Bombo Champ no. Ang daw positive lang ito siguro Bombo Champ at least for pila ka years nag-experience man ko nga wala katandog pila ka oras ang aton cellphone Bombo Champ. I see. Sige, Sir Jack, thank you so much sa imo sining time as always diri sa Bombo Radio mayong hapon sa liwat. Bombo Champ, mga ako gamay nga oras para maghatag yes, sir. Pasalamat no kag pagayaw sa aton nga mga
personnel no under sa PSMO no sa paghatag sa serbisyo para nga ang aton dinagyang Festival 2023 maging successful kag isa sa best tourism event sa Pilong na Pungsod no kag salamat gid kay Mayor Jerry Tanyas kay halin pagsugod no sa aton planning hasta sa aton execution ginapagdigitan nga suporta. So may salute to all my men and women under sa PSMO Bombo Champ. Alright. Sige, Sir Jack, once again, salamat. Maying hapon. Salamat Bombo Champ, maying hapon liwat. There you have it, si Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety, Transportation and Management Office. Ako mismo nagadayaw man ako sa aton sining mga traffic enforcer, sa kapulisan, sa iban pa nga mga force multiplier. Ti kay kita taman kagapon kung sang nag-ulan, basa man sila sang ulan. Sang nagtagiti ang init, nagpatial man sila sa init. Ining effort sining mga tawo, no? Hindi dapat siniya nga i-discount or ibaliwalaon. Kay sila ining nagtingwa man para nga mangin safe, para nga maka-enjoy ang pumuluyo sang dinagyang festival nga wala sang anuman siniya nga ma-encounter nga problema, particularmente kawatan ka na abi, mapilasan ka, or whatsoever. No? O galing ang ginaigod lang gidya sang kadamaan, ang signal jamming. Amo lang ginaya. Sa aton sini makabumbo, ti kabay pa nga sa masunod sini nga pagsaulog naton sang dinagyang or kung anuman nga mga dalagko nga mga events or activities diri sa syudad sa nga Iloilo, kabay pa nga wala na sang signal jamming. No? Kag tandaan nyo gini, kay kung mag-request ka mo sang signal jamming, for example, mambal kami mo yung NTC, ma-signal jamming kami sa Mapa Street lang. Hindi na yan pwede. No? Hindi na yan pwede. Pwede lang na kung palapawon mo ang taxpayer, limbungan mo ang pumuluyo, tapos bulak-bulakan mo lang sa title, no? Kasubong lang sa ginimo nila, modified signal jamming. Hindi ka lang pwede nga tumuron mo lang sa mapa, sa Rizal, o kung ano, para sa plan, judging area number 1, number 2, number 3, number 4, hindi niya pwede. Kaya nagasandig inaiyatanan, nagabasi inaiyatanan mga kabumbo sa range sang cell sites sang telecommunications company. Sa mga telcos. Ti magluwas lang kung sa nasiling ko na gani, palapawon mong pumluyo Now, diskarte bla. Limbungan mo, tuntuhon mo. Kaya mo na, amo nang napamatudan naton subong. Sa aton sin mga kabumbo, kagang dugang ta napamatudan. Damo sila nagaling away gatuon. Agway gabasa. Kadlaw si Bumbukres Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Standby man kay dugang sininaton nga mga balita diri kag impormasyon si PRO6 Director Brigadier General Leo Francisco nagpangayo sang pasaylo sa mga pumuluyo nga ti wala matigayon nga makasulod sa city proper area kalabalaba sang pila mo. Ari balaw. Pakita tabla Bombokres, i-forward ko na ang message ni picture lang picture lang ni Bombo Jumar. Ara. Magluwasin ako, ara, may ginsend ko na picture ni Bombo Jumar, Inay, kado kalipot lang sila lang to. Pero ara bla, pakita bla ang picture ni Bombo Jumar bla. Sa aton sin makabumbo. Hindi pahambal pa sa gani sa akon nga, pumbutsa mo, ginapilahan ako. Pero ginapilahan ako, pero entrance na. Mga tao na yung gusto magsulod rin sa city proper area. Hindi sila makadali sulod kay tuman kahugot ang seguridad. Aralan tawan nyo bala kung ano ka layo na to sa aton sini makabumbo.
tinagapangayo sa pasaylo diri ang aton regional director sa mga wala tigayon makasulod. Ang iban sila niya. Kung hindi, makamibla kasulod sa city proper. Kamo na lang na pagutok. Paplaswila ta. Di dito sila sa paswila gabi. Sa aton sini nga mga kabumbo, kaplastar to sila mayo, may live band ban to. Mga sampaton nga banda diri sa Iloilo kag sa Bacolod City naglingaw kagabi ito sa concert at the plaza kag sa Bumbo Night. Tiya mo na bla sa aton sini nga mga tagplamate. Hindi man sa total tapos naman kag istorya naman lang tadi Bumbo Chris. Sabo ni nga kadamon sa tao, wala naman na di signal jamming sa muni oras, di ba? Tingkol dira sila binakaroon ng bomba. Dira sila binakaroon ng bomba. Why kita kabalo gali nga may bit-bit sila da nga rice cooker nga binutangan sa nga mortar. Kung ano da, kag dira pinalupok kami. Diba? Taton sin makabumbo. Tini mga nagapilila ni taxpayer. Tigaling kay ang ara sa mga judging area. Mga ano bimo, no? Mga opisyal. Pero tayong nagpili sila pumuluyo man. Hindi ba? Protektaran taton mga opisyales at the same time, protektaran taman ang citizen ang pumuluyo. No? Galing iti, protektahan ta mga opisyal, tuntuhon ta mga pumuluyo. Amo na yang nagwa. Sa aton sino makabumbo. Dabis-dabis Standby. I-check ko na this time si Bombo Jomar Villa kay nagpangayo pasaylo. Si Police Brigadier General Leo Francisco sa mga pumuluyo nga wala makasulod sa kalaba sang linya, no, maid-id sini kag hugot nga pagpanghusisa, maid-id iyang pagpangtsikyar sang ila sini iyang mga dala. Ang mga ginadumili to pati may nakita tok gapon nga tawag siya ni ining butilya sang perfume bla. Basi kung ano pa to yung hukson lang to ang punta sang butilya to sang perfume kag suukan sang tissue paper kag sindutan. Basi kung namimo na to nga bomba. Di pati pati butilya sa perfume why kasulod. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ipakita ko sa inyo Blackron ang iban pagid sini nga mga laragway sang mga wala makasulod. Sa aton sini makabumbo. Okay man kung tani na nga pag-istrikto sa aton sini makapulisan. Huwag iya question ginapasalamatan ginanaton. Kunti tagsa-tagsa sa aton nakapauli nga kumplito kag nag-aalalangot ang aton sini iya nga nagalaynay nga bahin sang lawas. Pero gina-consolidate ko pa pila ka bilog ang motor nga nagkaladula. May mga motor nga nagkaladula. Ginpark ko lang to motor ko pagwa ko ay na. Ina gina-consolidate ko para sumong. May mga reports kita nga kasubong sina. Okay na si Joms. Bombo Jomar sa report please come in. Nagpangayo pasaylo ang Police Regional Office 6 sa mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo, ilabay kiti mga pangayaw ngati kahapon ang iban bobotsam ang nadismaya bangod sa sining pila ka mga protokol no nga implement sang aton sining otoridad sa pagsulod diri karon sa may downtown area kadungan sa sining pagselebrar naton sang sining highlight no sang dinagyang 2023. Kung balik-balikan naton ang nangin na sitwasyon kahapon as of 3 p.m. Atubtob mag alas 6 sang hapon ti ang pagpugok sang tawo sa may area sang Luna La Paz approaching dira sa by Fords Bridge. Tama kadamo kung ipanggid sa nagligad tong mga tinuig nga nag-celebrate kita
sang dinagyang. Kay ang ginkakibot sang iban kay antes ikaw makasulod sa area, may ara sang sining ginpamtang nga police assistance desk. Kung sa din may 20 personnel nga assign nga tinagasikyar asang tagsa ka mga nagasulod, no? So gina-check ang ila sini tagsa karon kadala ka nga sa ila sini nga mga bag o kung ano man da nga dala ang katuyan sa nakati palayo, no? Sa sining ini nga mga threat o kung mga pagpamahog abi, no? So sining pag-celebrate naton sa dinagyang also ngati gina baki-baki, no, ang lalaki kag babayi sa pag sulod, no, sa may downtown area. So ang iban na dismaya bangod nga ang adalas ang iban backpack. May mando nga ang mga backpack hindi pag pasudlon unless lang ati ang unod ya iwani mo sa plastic, iulaon mo kung sulod mo sa plastic. Tapos ang imo sini nga backpack nga dala ibilin. Ina kun gusto mo gid yang magsulod abi, no, sa may downtown area agud nga ti maka-witness didto sa nagkalain-lain yang nga palagwaon at the same time ti mga balaligyain, no, sa may dinagyang. Ti ang iban to nga nag-attempt nga ti may mga backpack ang nagpalauli na lang why na lang nagdayon sa pagpadulong bangod nga ti ang iban na kulbaan man o kung nangilin man abi magbilin sa ilang sining nga mga backpack. Amo na nga natin nag-decide na lang ini sila nga nagpauli. Based to sa aton sa nga estimate mga more or less 20, no? Ka mga individual ang nagpalauli bangod sa sining pagka dismaya. Ang iban nga may mga dalaman nga bag pero mga shoulder bag. Pabutsam nga ti mahapos siya dalon kag mahapos siya i-inspect, no, sang otoridad. Kiniksulikar man diri sa aton ni Police Brigadier General Leo Francisco ang Police Regional Office 6 kadungan sa sining pagaptigayon, no, sa closing ceremony sa may grandstand area kay na. So gin-mention niya sining nga ang katuyuan akon nga ang gina-discourage, no, ang ining nga pagsuksok sa nga backpack. Agod nga mapadasig ang pila sa mga tawo at the same time malikawan ang ining mga threat bumutsab, no, kay isa dira sa ginalantaw nila kung may backpack ikaw, isa sa mga disadvantages kung for example kung magsulod ikaw abi sa area, ti siyempre ang iban ginabutang abi sa likod. Pag-abot dira ginabukad pa kuwaon sa likod abi tapos i-plaster tapos ibuksan pa, so medyo maiwat, no, kag delay sa time ang mga backpack mo na nga gina-discourage dira sang otoridad unless lang ati kung may backpack ikaw gid man niya dala transparent, no, it means nga ti kitaon kung ano ang unod bala sang imo sini nga bag. So ginapanugutan sang otoridad pero ti ugaling ang kalabanan diri nga dala nila hindi ya transparent yang backpack. Amo na kalabanan ang waay agin pasulod o kon gin pauli na lang sa ilang sining nga puluyan. Ang pahayag bala diri karon, no, ni Police Brigadier General Leo Francisco sa kabahin sang iya kay nga press conference aton isining pamatian. Good morning sir. Sir, clarification na kasi maraming na-dismaya sa entrance gate natin. Merong mga gamit na iniwahan kasi mga backpack. Ang sabi nila, delay na yung information dissemination, sir. So, that is a good observation. We will be addressing that in the next deployment that we will be doing. Pero humingi kami ng pasensya sa ating mamamayan dahil kailangan namin itong gawin. At nakita ko nga yung haba ng pila. But kailangan talagang magkaroon kami ng masusing pag-inspeksyon. And yun ay isang parte talaga ng sakripisyo ng bawat isa para ma-ensure natin yung kapayapaan at success nitong dinagyang na to. Alien threat, sir, na reported sa Bureau 6? Sa ngayon at nakita nyo naman, walang threat na nangyari. Naging maagap tayo sa mga deployment natin. Nasunod natin yung plano nating security arrangement. And yan ay makikita at naging very successful itong dinagyang 2023.
makikita siguro natin na nagsakripisyo din ang ating mga mamamayan dito, sumunod sa patakaran na binigay ng public safety sector, kaya saludo rin kami sa mga tao ng Iloilo. So ito ang pahayag sa Pero 6 na direktor. Kadungan sila babutsam, may mga napang-confiscate ang mga otoridad sa bahin niya sa entrance sa may Luna at sa may Cold Bridge. Ang kalabanan to napang-confiscate nila mga lighter. Siguro estimated natin mga 5 ka kilo ang ginsulod to sa plastic. Tapos may mga ballpen, kag mga gunting, nga na-confiscate man dito, may mga araman na kuha itong mga sigarilyo. Kinahas ang mga sigarilyo, kag mga vape, ang atigin na bilin dito sa may area. Antes pa man ini sila makasulod. Di kung hindi nila gusto magibilin, balik lang sila. Hindi lang sila magisulod sa entrance, no? Ngati na pamtang sa may area, sang Luna, sa Bayan Distrito, karon niya sang lapas. Tiyan mo nang pahayag sa direktor, ang ati kasunod sa sining istrikto nga pagpatuman, ang equivalent senete, amo ni ang kalinong, kag katawhay sa sining pag-celebrate naton sa dinagyang Bobotsam. Kag kalakip man sining nga nagpahayag pa nini siya regarding sa sining signal jamming. Na bisan si Brigadier General Francisco na budlayan man Bobotsam po sa pag-apuntak. Kay kahapon wa gid sa signal. Sang ginaplikayon ang highlight sa kahapos na sinatanungin niya yung nag-endorse nito, yung Explosive Ordnance Division ng ICPO na nasabugan mula yung opisina. Tanungin niya, kasi sila yung nag-endorse ng signal jamming na yan eh. Tingnan natin Tingnan natin. Anong sabi niya? Nahirapan daw siya, no? Oo, nga bisan siya nahirapan man sa pagpangita signal. Bangon niya alos sa bilog ng syudad. Hindi man gini syudad, pati gini probinsya man apektado. Ngati bisan siya nga ma-experience man purti bilang Pero 6 director, kasi damo man sa tani man sa mga ikontakon nga personalidad ate, kasi bilang Pero 6 director, siya ning pamuno no sa bugos karon nga rehiyon. Pero tigin incendiya man good ngati para man sa safety no sa otoridad. Ngati mo man ang equivalent ngati makalikaw kita sa sining kasubong nga threat o kung ano man karon nga mga malain nga mga elemento nga matabo sa sining pag sa ulog naton sang highlight sa sining ginagyang 2023. Kapati taliwat si Police Brigadier General Leo Francisco sang yasin karon niya nga pahayag. Preparation. Lahat nating planning ay to the letter na sunod natin. So it's a good sign na we have planned, we have this strategy, tapos isa-isa natin itong na-comply. So in our part, sa public safety sector part, ay nagawa namin yung trabaho namin. Now, the people will tell kung anong klaseng selebrasyon ang nangyari. Marami ang magsasabi na talagang napakapayapa kasi yan ay makikita kung may mga kaguluhan na nangyari, mga krimen at iba't iba pang mga hindi ka nais-nais na pangyari. At yan ang trabaho ng public safety sector. Isang part lang kami dito, tandaan nyo. Marami kaming nagsama-sama para maging maayos itong Dinagyang Festival. Kaya I am speaking only about the public safety sector na natupad namin kung ano yung naplano namin. Nabigyan namin ng maraming karagdagang deployment of personnel ang Iloilo City Police Office. At ito ay talagang naging matibay na kasangkapan kung bakit naging mapayapa ang pagdiriwang ng Dinagyang 2023. So ano ang pahayag ni Police Brigadier General Leo Francisco Bobotamtik sunod sina although ngati mayo man ang abi ngati nakales kita sang krimen o kunway man sa na record abi nga krimen mo lang galing may mga napektuhan nga mga
iban nga sektor man, no, nga mga negosyo kati ang ilan sa nga pamangurbian mula nga ati pamagi daron sa internet connection pakon sa signal damo nang iban nga naapektuhan man sa sining signal jamming. Babucham. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. No? Tagsa-tagsa kita may istorya sang huol nga natugas ang signal jamming. Pero ti kabay pa nga sa masunod sini nga tuig, babangko kita sa hugot pagid nga seguridad, maayo nga intelligence gathering, no? Kag paggagamit sang eksakto sa aton siniya nga resources. Hindi nga masalig lamang kita sa signal jamming, no? Kay halit lang ang tugas ni, huol lang ang tugas ni, hilabi pa sa mga industriya katulad sa food delivery nga labing apektado sini bangod sa nasambit sini karon iya nga lihok sang aton sini nga gobyerno. 27 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Pagkita ta na Blabong Bukres, kaya binila ko na ngayon mo lang ko istoryaw. Ara daw, may sapiak nga picture guro, atong may butilya sang perfume bala. Nga pati ang butilya sang perfume na kumpiskar. Hindi na siya mo. Atong may mga pospro bala. Araw na, bungat mo kita yun. Ara butilya sa dan. Ano man, paano na gamiton nga makahalit sa sikaparyo mo? Baho guro ilok ya kung nasundan mo nga baho ilok ya Piswitalo Hindi man nahalit, bulig pa na gani. Di mo naman tinagin ko biskar na sistema ito ni man. No? Basi guro lana, guro unod sila, gaging kumpiskar na. Pilang ilaw, isa ka plastic bag na kumpiskar nila. Di na iyang pospro gamiton posible sa pagpanigarilyo. May mga sigarilyo dira. Ano pa gid? May gunting to, may kalabanan, lighter, may ballpen, may lapis. Ti mga pointed objects, hindi ba na pwede? No? Pero ang butilya na yan sa perfume gindala, kaway ginaya kaluwas man. Anak ng tinapaw. 29 minutos na kaligad sa takna siningalaw na. Pagbalik ta, ano yan kadamong volume sang basura nga nakolekta sang City Environment and Natural Resources. Now, diri sa syudad sa Iloilo sa pagtakop sang dinagyang festival. Kag sabay naman sa General Services Office, Solid Waste Management Unit, no? Nga sa karon na munang ginapamunuan ni Engineer Neil Ravena. Balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar, wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayunan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas,
kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kun magskwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kun bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad angay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang Festival 2023 amo man sining kalawig nga pagtiner nila sa dalanon kag pagpasiguro nga malimpyo ang syudad sang Iloilo right after, no, even during gani, no, kay nanotisyara naton sa tong Kasadyan Festival, the Dinagyang Festival at Aten Tribes Competition, kada magtapos kadagwa sang isa iya ka tribo ginasunod ini sang mga street sweepers, ginapasigurado nga before mag-perform ang next performing tribe or performing group, limpyo ang aton siniya nga mga judging areas, and even after sa Dinagyang Festival, aga pa nagbugtaw, aton sini mga street sweepers, agod nga limpyuhan ang aton sini nga mga mayor nga dalanon. Ibalo naton kung ano ang volume sang basura nga natipon sang City Environment and Natural Resources sumungman sang GSO Solid Waste Management Unit. Bombo Angel sa report, please come in. Naglapaw sa gina-expect para sang City Environment and Natural Resources Office ang basura nga natipon pagkatapos sang Dinagyang celebration. Sa interview sa Mombo Radio kay Engineer Neil Ravena, head sang City Environment and Natural Resources Office, iyaging pahayag nga may yara 82 tons sang mga basura ang natipon nila sa event kahapon lang nga hasta kainas sang aga. Suno sa natungdan, 16 ka trips ang garbage trucks ang nahimo agud ma-dispose ang mga basura. Kapin 300 o 300 ka mga street sweepers ang nagbinuligay agud matapos gilayon ang pagtinlo. Ang ginabanta ni Ravena nga 50 tubtob o kuna 50 to 60 tons ka mga basura ang makolekta nila apang sa nga nakita niya ang tuman kadamo nga mga tawo nga nagkadto sa syudad ti amo inang rason nga nagdamo pagid ang basura nga nakolekta nila kainas ang aga gid lamang. Actually Bombo Champ, nagahambal ini sila sa mga kiosko nga ti around 2 AM madismantle na o kun amat-amato na nila himos ang ila mga pwesto kaga kaina alas 4 o kun tubtob alas 5 sang aga nag-start na sila nga ti magpaninlo sa mga dala
dalalon natin diri sa syudad kaga before 8 natapos na nila ang pagpaninlo o so far mga before 8 bombo champ. Dugang pa sa matungdan ang dapat ginatagan sa appreciation ang mga street sweepers kag garbage collectors kati nagbugtaw aga pa agud tinluan ang syudad sang Iloilo. Kaga nagpahanumduman si Ravenna sa mga kabombo naton ngati mangin responsable sa paghaboy sang basura may okasyon man o kung wala. Kag so far Bombo Champ, ang update naman sa mga portalets until now ongoing pa o kung ongoing na ang pagpanghimo sini sang City Environment and Natural Resources Office agud nga ti ma-dispose ang maayo ang ti na kolekta nga mga higko sa may nagkalain-laing area sa mga portalets. Yari aton pamatian ang nanging pahayag ni Engineer Neil Ravenna sang aton ma-interview. Naka-collect kita sang trash, mga 82 tons ato na collect. Abi ko gani mga 50 to 60 tons. So 82 tons as per record sang aton Waybridge. Kag mga 16 trips siguro ang ang na-collect. Kag ang mga sweepers nga nagbulig sa ato, no. So more or less mga 300 ka sweepers ang aton din deploy. Kag pati na sa mga main streets naton kag sa plaza kag sa esplanade. Ang 82 tons kaning engineer din kagina lang ni sang aga na collect sang syudad. Yes, sa kagabi na nga event hasta kaina sang aga. Bali, sir, all throughout the nagyang festivity, may ara ta bala total number of tons kung pila nga basura ang na-collect sa syudad? Wala ko ma-separate ang kay ang 2021 may activities kita abi sa may Mandurriao pero way ko to ma-isolate ang mga truck nga supposed to be para makita tagit ang entire collection sa event. Kaya problema ta ang damo na da area nga like San Rafael kag Bacau, Bulilaw. Those are barangays nga nag-share pa sa collection, no? Hindi namon ma-isolate. Pero kay ang activity tara gid sa ang naton subong kay duwa activity area ta ang downtown area kag ang Mandurriao area. Wherein ang Mandurriao area wala ta ma-include sa aton isolation. Baling 82 tons kay engineer so far mostly yun sa may downtown o kung city proper area na collect ini. Yes, Central Business District. So bali engineer ang mga pila ka oras man bi ang ginobra sang mga street sweepers agud niya ti matapos ining pagpaninlo sa may syudad sang Iloilo. Yes, ang aton nga pagpaninlo alin kay na sang kagahon pag may mga instruction na kita sa sa mga Chusco nga to kung pwede dismantle na sila para maka-clear kami sa area kag masiligan na namon ang atong city streets that will open to pedestrian and traffic, no. So siguro mga 4 AM, 5 AM, 6 before 8 na namon na-clear na namon tanan nga street, no. I would like to mention ang mga nagabulig, no. Ang monitoring naton sa JSO kag street sweeping nga mga personnel nagbuligi na, no. Kag ang senro naton nag-flashing kag si Jace Laison, no, for special trips, no, nga ginalaw nila nga magbulig sa aton nga maghatag sa mga trucks, pulo ka trucks ang ginhatag to collect all the garbage nga or trash nga tipon sa sweepers naton diri sa downtown area. Bali engineer sa 82 tons kani, bali duging kakibot mo man knowing nga ti ang imo nga the expectation nagalabaw sa collection sang basura after sa sining celebration sang dinagyang 2023? Yes, no. Actually estimate ko mga 50 to 60 but sang kagabi sang nakita kong kadabuon sa tao, no, nga nag-enjoy gid sang ginagyang festivities na-expect ko na nga malapaw siguro sa estimated ko nga nga volume mo po kay grabing tao, no. Despite nga ang activities gintunga gani, no, may Mandurriao area
diversion area, kagang downtown area. But nakita ko kapo ng linya sa police control nila lawig, no, from not only explains nga damo gid, no, ang basura nga ato na collect subong adlaw. Ano ang mahambal nimo knowing nga ti damo naga-commend nagahatag sang ti pag-congratulate sa imo nga departamento sa city environment nga ti nagilayon nga natapos nga natinloan ang syudad ng Iloilo despite nga ti sa kadamuon sang basura, engineer? Yes, no. Actually ako ministerial ang duty ko, no. Nag-supervise lang ako sa ato mga sweepers. Isa ginot naton nga tagaan honor siguro kagang ang aton pagpadayaw, no, sa aton mga sweepers kay sila gini nagbaka-baka, no, kagang mga garbage collectors pa under sang JS license construction, no, kay aga pa sila, no, as early as 3 a.m. Naglinya ng mga truck, no. So mula na paagi sa bombo, no, nag-apilara po tani nga every time nga may activities kita, no, hindi taman pag kalipatan nga maging responsable kita sa pag-dispose ng atong basura, no. Sabay nga mag-cooperar kita, no, kag labi na gid sa aton nga mga nagkaladto sa aton food fest, no. Although nga gin instruksyonan ta na nga dapat may mga garbage bag ang every kiosk so that hindi maglinapta basura, but however ang aton nga mga street vendors nag-aragid, no, dragid sila naghatagid sang mga sa mga manugbakal naton sa dalanon amo ginang nagatag sang dako nga volume gidang basura. So anyway, they all enjoyed sang dinagyang, and kami sa GSO kag sa Senro, we will be always restoring sang cleanliness, no, as Iloilo City will always be tagged nga the cleanest city, no. So kabay pa magkooperar man naton pumuluyo. Regarding sa mga portalets, ano sini ang mangin sitwasyon, kamusta sila, kamusta ining setup sang portalets, engineer, kaga napang kuha na bala ini sa mga area sa Mi City proper? Yes, ongoing ang ila pull out. Actually kay gintawgan ko na ang in charge kay to pull out all the portalets nga pa sa city proper. Ang iban after pull out in flashingan na namon, so that hindi na magano kagangin nagbutang na kami sa bioenzymes para maka-establish na sang clean, no, kag wala na sang odor ang area. Nabatian sa aton mga kabombo si Engineer Neil Ravena, ang head sa City Environment and Natural Resources Office, Bombo Champ. All right. So sa liwat, no, ginadayaw kag ginapasalamatan ginaton ang mga street sweepers kagang mga tao sa likod sang Senro, sang GSO Solid Waste Management Division, kag iban pa, no, nga mga empleyado sang city government ngati nagtungod sa ila sini iyang trabaho, way nag-isip sang oras para lamang iyang mapakita naton ang ginapabugalta nga malimpyo ang syudad sa Iloilo. May mga basura gid man pero hindi man na iya robot aton sini nga mga empleyado nga right there and then makuha dayon, pero pagbugtaw naton kagina sang aga, pagpadulong iya sa mga kabombo naton diri sa may city proper area, ang ila sini nakita is malimpyo na ang dalanon. Exactly, Bombo Cham, kagabi before pa lang nga daan man makita naton ang dalanan sa syudad nga tama katinlo nga nakit-an ta mismo kung ano bala ka worst gid nga level ang mga basura nga nagalapta sa syudad sa Iloilo. Actually, Bombo Cham, nanantaw ko lang kay na sa kagabi gina-imagine ko ano ihan nga lihok sang city environment ni ang himuon nila agod nga ti pagkaaga limpyo bala dayon, Bombo Cham, kay tama gid ka damo ang basura kagabi, and kagina sang aga sa pakadto kita diri sa area sa Bombo Radio na ginakibot din naton nga ti kadasig sang hulag sang City Environment and Natural
Natural Resources Office kaya tiaga pa man sila nga umpisa nga magpanilo kaga amo na ba mo siya nagpahanugyan gid nga ti si Mr. Ravena nga bisan nga ti wala sang celebration para sa misyon sang Iloilo dapat mas manging responsable ang mga tawo sa paghimos kag paghaboy sang ila mga basura. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid sa report Bombo Angel Tan. So mo niya mga tao nga masaligan mo sa trabaho sini nila nga ang ila sining trabaho, no? Kung tani kung responsable lang tagsa sa aton. Why na ni sila sang ubrahon mo? Oh? Pero sa gyapon, ang iban sini responsable man ginatipo naman ng basura but ang mga tao sa mga street sweepers amo ni ang nagapasigurado nga ang mga tinipon nga basura ang maklear sa tion nga kita ang magagamit aliwat sa mga mayor nga dalanon. That is why nga pag ginasang aga as early as 5:30 to 6 why ka na yasang dalan nga makita nga may basura pa kung may aragin man ti makita man naton sini nga mga street sweepers nga ila sini nga ginalimpyuhan ang mga dalanon nga may mga basura pangabilin. Ang tribo halawod sa Kalinog sa Boracay kuno masilibrar sang ila kadalagan. Yari si Bombo Lindsay Buddy i-check naton. Now, pwede kay sa Boracay gidya ma-celebrate. Siyempre hatagan man siguro sang kay gayunan nga matapos ang binulan man sini nila nga sakripisyo agud nga mangin maayong ila siniya nga presentation kag ginkilala gani nga kampiyon sa kasadyahan sa kabanwahanan kinamatarong man sini nila nga mag-enjoy mag-enjoy sa nangin bunga sang ila sini iyang sakripisyo ang wala man lang yung gabunga nga sakripisyo ang mga motorista nga nagaagi dira sa may ungka. Hindi ba engineer? Tinuoy na nga sakripisyo na aton. Asa subong duay gid bungaw. Bombolin sa report please come in. Hatagan po no, sa local government units ng Kalinog, Iloilo ang tagsa ka mga miyembro sa tribo halaod sang 2,000 pesos. Iniya bombot siya, magluwas pa niya sa nabaton sa tribo halaod nga premyo nga 400,000 pesos bilang kampyon sa kasadyahan sa kabanwahanan 2023. Subuot sa lingon ang ining 2,000 pesos halin ini siya mismo sa pondo sang local government unit kag hindi sa premyo nga ilayang nga nabaton bombot siya. Sa pagpakigangot naton kay Kalinog Iloilo Mayor Francisco Ico Calvo iyang naging pahayag nga ti wala pa yan nila na istoryahan kung sa diin pagagamiton ang ining 400,000 pesos nga premyo sang tribo halaod. Apang ti sunod diri kay Mayor Calvo nagsiling man ang mga miyembro sa tribo nga luyag yan nila nga ti didto i-celebrar ang ilang kadalagan sa isla sang Boracay sa palabuton nga Pebrero 14 kadungan kuno ya sang Valentine's Day bombotsam kay titobtob subong nagapalang lalapaw pa ang kalipayan sa alkalde mangin ang bugos man nga Kalinog non suno sa iya bangod gati nang ibabaw ang ilay nga tribo gikan sa 8 ka mga nagpasakop kay isa man drino sa ginakabig man niya nga factors kung nga ang tinaghatag bala sang kapagsik naganahan niya ang mga dancers and drummers no sa pag-perform sa ilayang ginpagita nga performance sa kasadyahan sa kabanwahanan last Saturday January 21 amo man ang presensya isang alkalde kung saan diin nga ti sa bilog nga judging area sa apat ka mga judging areas nga performer nila bombot sa ara iyang presensya sa ilang alkalde nagaupod man sa ila. Actually ang Iloilo City government naghatag man sa sa mga tribo no nga nagpartisipar which is 500,000 ang nabaton diri no sa tribo halaod. Pagkatapos sina may amot man may ginhatag man ang local government unit nga 700,000 pesos no para nga ti pagagamiton for the props, costumes,
kag halin pagid sa mga private sponsors nila mo and also wala na diri gani nilagin include ang mga personal nga bulig, wala na daragin isip ang sa pagkaon kag sa iban pagid nga mga kinahanglanon sa mga performers Bombo Champ kay adlaw-adlaw maning practice nila sang mga miyembro sa nga tribo halaod kati nagpasalamat man diri si Mayor Iko Calvo sa tanan nga nagbulig sa mga trainers sa mga nagtahi man sa bayo kag sa mga miyembro man kuno sa lesbian, gay, bisexual, transgender committee sa Banwas ng Kalinog nga very proud gidya nga nagsuporta sa tribo halaon. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Kalinog Iloilo Mayor Francisco Iko Calvo. Subong proud gidya Kalinog noon kay nagdao kami sa kasadyahan sa Iloilo. Daw tama gid ka ang pag-accept bala ka Kalinog noon. So hindi ko mahambal. Yan, pero grabe man ang imong support sa ila, moral support man Mayor. Isa kahapon tos nang ipatigayon no ang kasadyahan sa Kabanwahanan, apat ka mga judging areas ang inyong gin performan. Ara man ikaw, nagaupod man ikaw sa ila, Mayor Calvo? Way tagid pagpabayaan naton nga tribo. Tungod ka gusto man naton nga ma-challenge ang mga kabataan bala kag nagapagsik siya mga bata kung naara ko. Gani. Ang pila gani na baton sang tribo halaod Mayor nga cash. Pag-start ka practice naghatag ang city ka 500,000. City government. Oo. Okay, 500,000 and then ang inyo yung Mayor nga gasto sa inyo abi sa LGU pilang nagasto nyo kay damo man props mo ang tribo halaod plus sa costume pa abi ang nagburulig ka sa mga private sector suro way pa namon masuma kon mga pira estimated ang sa LGU nato nag pagwag ka pondo nga valor 700,000. Okay. So ang ginbulig tapos ang mga personal nga mga bulig why daw ginaisip katulad ka mga bugas, baboy kay ang pagpractice sa almost adlaw-adlaw every other day nagaihaw kita ka baboy para sa pagkaon. Okay. Sa sining cash prize pila ganis kahapon 400,000 ay sa 400,000 ang nahatag. Okay. Ang ining 400,000 pesos, ano ni siyang plano? Ano tunga-tungaon sa mga dancers ninyo or preparasyon nyo man para sa kung sa diin ka mo makumpit after sa sining kasadyahan sa Kabanwahanan, Mayor? Why pa ko ka-decide kung ang gin-premium nga 400,000, either ipaskwado lang namon nga ipakaon, either kay nakahambal kita sa mga kabataan nga mapaborakay ang gusto nanda. Wow, oo. So, saan ni siya plano ninyo, Mayor? Nga dalon sila sa Boracay? Siguro target mga February, ambal ko na lang mga tabuon tayo mga February 14 para nga kaya sa namang ma-celebrar ka Valentine's Day? Valentine's Day. Oo. Kag lastly na lang, Mayor, ang imo man nga pagpasalamat sa tanan man nga nagbuylog, kag nagbulig man sa inyo sa LGU, sa Kalinog, and also sa mga dancers man, nga grabe man nga pag-ensayo ninyo, especially ang kalabanan diri mga estudyante pa, Mayor Calvo. Sa tanan nga nag-suporta kag nagburulig, tanan nga mga trainer, kag mga nagtahi ka mga bayo, no? Mga kaagian namon sa Kalinog, proud gid ako kay inyo nga pagsuporta ka aton nga tribo. No, kay nag-desisyon ako nga may premyo ang tribo halaot karos gabi base mahingagaw naton nga mga premyuhan kada isa 2,000 pesos nga mabati. Nabatian Bombo Champ si Kalinog Iloilo Mayor Francisco Iko Calvo. All right. So congratulations sa tribo halaod kag congratulations man sa kay Mayor Iko Calvo. Nasiplatan ko pa to kagapon nga samtang naga-perform ang tribo halaod si Mayor Iko nagasuot-saot man siya bla. Kabalo magli si Mayor Iko mag-iwol-iwol sa iya sining hawak bombolens.
Amo gani kay kasabay man sang paglinagong bato sang drum, so hindi gid pwede nga hindi ka man magsunod Bombochamo. Yes. Sang Sabado gali, sang Sabado nakita. Sang Sabado. Kay amo tong first performance nila mo. Nakita ko to nga nag-upod gid sa si Mayor sa performance ngati siyempre very proud man siya kay hamakon mo munang nangin resulta sang months sang ilaman sini nga preparation, sakripisyo dira nila kakapoy tinagbunga sa pagkilala sila bilang kampiyon sa kasadyahan sa Cabanatuan, Bombolins. Amo gid Bombocham kag hindi lang man sang January 21 or sang Saturday nga pag-upod niya kay mangin kahapon nga adlaw sang ginliwat sila no sa nabilong sila bala sa top 4 liwat sila nagperform ara man siya sa gihapon Bombocham. Okay, so 2,000 pesos tingwaan bali iyan niya pundo sang local government unit sang Kalinog ining 2,000 sa kada member sang Tribo Halawod. Yes, Bombocham. Yan na pondo sang LGU, sang local government unit sang Kalinog. Wala na daya nalakip ang ining premyo nga nabato nila kahapon bilang champion sa kasadyahan sa Cabanatuan 2023, Bombocham. Tapos February 14 mapaburakay sila. Yes, mo gani. Well deserved ang Boracay trip kaya ang 2,000 pesos sa Bombolins. Oo, insakto gid Bombocham. Para man sa pagpasalamat na lang sa local government units ng Kalinog sa mga mga members, dancers kag drummers nila Bombocham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kid na Bombo Lindsay Bade sa imo siniiyang report. Sa competing tribes, humalin sa kasadyahan, illumination, sa mga non-competing tribes kag sa dinagyang sa barangay, congratulations gid sa maayo kag world class nga presentation sang dinagyang Festival 2023 nga kung sa diin all praises ang iban sadto iyaway makasalapo sang amo sadto nga selebrasyon naton diri sang dinagyang kag ang ginakalangkagan sang local and foreign tourist wala gid sila iya mapaslaw nga makita ang performance sang tagsa sini iya ka tribo nga dinagyang festival gid lamang ang makahatag sa aton siniya nga mga audience. Amo siniya ang nagpabantog sa syudad kag probinsya sa Iloilo ang aton sini nga dinagyang festival. Sa gihapon, hindi ta pagkalimtan nga kung may mga kasadya o kung may mga manami kita nga presentation, sa gihapon ang paghatag naton sang kabilinggan sa kay Senior Santo Niño Jesus. So sa tanana, nagdaog man o kung wala, congratulations. Sa utok-utok sang signal jamming, hindi na ta friends. Kung si Madam Bugres pa, sa niya, you're not my favorite person anymore. Anyways, aton sini nga mga kabombo, standby na kamo sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala
Himata mo man o kun abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi ilabi na kun ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindog kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindog ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakas sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amunay na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante.
Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit Afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program. This is Tita Regine sa Lunes ng edisyon. It's the 23rd of January. Tapos na ang dinagyang. It was very successful. Everyone enjoyed it. And so kabay ha, the dinagyang fever is over. I hope ang inyong mga hangover is also over. Joke lang Gano'n nakamuda sa bon? Kanami lang gid, no? Kung nag-enjoy gid kamo so much sa last 3 days. Kag medyo ginkapoy. Do ka na lang imagine, no? Nga late ikaw nakabugtaw and then you already had your lunch and maybe this time nagapangapi ka na inabalang with matching tongtong sang TL sa bangko no kag pamati-mati diri sa KLP ba do ka nami lang gid imagine nun. So welcome mga kabombo, balik kita sa aton nga mga hilikoton sa aton nga mga tasks. Ang iban siguro no by tomorrow ang iban nga mga bisita ari pa diri, so enjoy your stay here sa Iloilo City. Sa may mga tiyempo pa dira, make the most out of it. Ang mga nag-host dira, ilagaw pa more ang inyong mga bisita. And base pa di man nga ma-encourage sila nga mag-join sa ilang istorya diri sa kahapon lamang program, i-share ang ilang mga naging experiences, ang stay nila diri, kung paano nila nga appreciate na witness ang Dinagyang Festival. Pwede gid. Every one of you, you're invited. How was your Dinagyang celebration, the face-to-face? Just over the weekend, pwede nga ma-share. Sige i-share diri sa kahapon lamang program, i-email ninyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat ninyo and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And kung may mga pictures kang dira nga nakuha, pwede gid nga ma-share man malakip sa inyong mga istorya. So sige, ready na kita mga kabombo nga magpamati sa ating mga kasaysayan, iga-unfold right before your eyes, before your ears. Welcome sa kahapon lamang program sa Monday edition. This is Tita Regine, aring aton nga ambahanan para sa inyo from the Bombo Music Festival. Ginaamban ni Vanessa Gonzalez. Alam niyo na ito. Umiibig sa'yo. Good afternoon and welcome. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing maalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit
sa'yo sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko ay sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala, ang nais pag-ibig mo ay matama. Wala nang hahanapin pang iba, ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, dalangin ko ako ay ibigin mo. Vanessa Gonzalez para sa inyo as you settle down and getting ready to listen sa mga beautiful stories dito sa kahapon lamang program again. Good afternoon and welcome. Yan na ang atong first story from Mel sang Iloilo. Dear Inday Regine. Sang 2003, samtang gasako kami sa mga kaingod namon, butang sang dekorasyon para sa Christmas contest sang amon barangay. Nadiparahan ko nga nag-bleed ako, pero hindi man gid baskog. Ang hambal sang ako niya bana, menopause lang ko no. Pero sa ako niya bahin, gaduha-duha ako nga hindi. Kay balaan ko nga ang menopause, gauntat-untat ang dugo. Ang ako niya, sige-sige. Nagpakonsulta ako sa OB-GYN. Upod ang duha ko kabata nga elementary pa lang. Kag didto ako ginhambalan sang doktora nga may bukol ako sa puwerta sang ako niya matres. Ginpamangkot ko siya kung ano na siya nga bukol, kung bala mayoma ini. Tihambal sang doktor, posible man, ugaling ang korte sang ako niya bukol lain. Didto ako ginkulbaan. Engineer liog ko siguro this one. Alright, thank you, Gid. Ang are. Nagkadto ako sa isa pagid ka clinic for second opinion. Kag didto na confirm nga para mahibaluan kung ano ang bukol, ginraspahan ako. Ginkuhaan ako sample halin sa raspa kag ginbiopsy. Pagkalipas sang 3 ka semana, nagbalik ako sa doktor para kwaon ang result, kag didto ako ginambalan sang doktor gang akon bukol, cervical cancer, stage 2B. Thank you, engineer. Okay na siya. So nami mani nga doktor kay lulu sa iya maghambal. Wala ako mahambal nga iban nga tinaga, luwas nga ang imo resulta, cervical cancer gid.
Sa amo to nga tinion, ang ulo ko do nagsaka nga nagmag-an nga wala ko may napensaran. Medyo may jutay nga kulba. Tapos hadto, ginsugiran ko akon bana parte sa resulta. Kag dako gid ang amon kasubo kag pagkabalaka. Kay ang akon kabataan gagmay pa. Sa gabi sang sunod nga adlaw, hindi ako makatulog kay gakurog akon lawas. Siguro sa kakulba sang paminsaron ko. Maayon lang kay ang akon pamilya, todo ang suporta sa akon. Ginatawgan ako nila kay ginaareglar ang akon sunod nga operasyon. Kay i-total hysterectomy ako suno sa doktor. Sang isa ka gabi, sang wala pa ako maoperahan, nanawag ang akon hinablos nga lalaki sa Manila. Hambal niya, bago lang siya kuno nagwa sa isa ka Born Again seminar. Kag gusto niya maghatag sa iya nga suporta sa akon. Samtang nag-iistoryahanay kami sa telepono, daw hindi siya ang nag-iistorya sa akon. So gipamakot ko siya. Ikaw bala ina, Archie? Kaya daw hindi ikaw ang naghahambal sa akon. Kaya ang akon nga pagkakilala sa iya sang una, hindi na siya ang muna katutom sa Ginoo. Kagabata pa na sa iya. Ginako niya nga siya to, kag nagpasalamat na lang ako sa iya. Pagkatakop ko sa telepono, daw may nabatyagan ako, nga may nagtandog sa akon, halin sa akon ulo, amat-amat, pakadto sa akon tiil. Pero wala man sang iba nga tawo. Tapos ang hambal ko, diin to siya man. Kanami to haw. Dayon nanawag ang magulang ko, kag natingala siya. Nga ang akong tingog, daw mo sinadya ko na. Sa amo to nga gabi, sa bilog ko nga kinabuhi, bago na ako naka-eksperyensya, nga mahamuok nga tulog, nga wala ako makabugtaw, ni isa para mangihi. Sang aga, pagwa ko sa akon balay, nakita akong akon mga bulak kag tanom, kag kanami isang pananawan ko sa ila. Kag pati akon paminsaron, nagtawhay. Nadula akon nga kulba. Ang dako nga milagro, kay gulpi lang ako nangita sang Bible para basahon ko. Pero sadto, sang dalaga ako, wala gid ko gapati sa Ginoo. Kay isa ako sadto ka aktivista. Nagbag-o akong pananawan sa aton Ginoo. Kag amo na gani, hambal ko sa ila, do kanta bala ni Sarah Geronimo nga may linya, "You changed my life in a moment, and I will never be the same again." So good sad to, interesado na ako mamati sa iya nga pulong, kag ang akon isa ka utod nga bana niya pastor, ginakadtuan ko sa balay para mag-Bible study. Amo sad to, ginapanghagad ko man akon mga kaingod, kag madamo ang nagtambong sa amon nga balay. Pagkatapos ng akong operasyon, nag-rekomendar ang doktor na mag-undergo ako radiation kag chemotherapy, pero wala ako nagpasugot sa chemo. Kay matyagan ko, hindi ako makasarang sang bulong. Nag-undergo lang ako sang radiation sang 2 ka bulan kag tunga sa St. Luke's Hospital sa Manila. Dito ko na eksperyensya ang kalain nga epekto sang radiation sa akon. Nagasuka ako, pero may nagakadto sa CR, kag ang akon utok, wala nagaandar sang husto. Nagaulikid pa ako sa 2 ko nga bata, kay nabilin sila sa amon balay sa Negros, nga ang upod lamang ang amon timbang. Pagkatapos sang 2 kag tunga ka bulan, ginambalan ako sang doktor, nga panilagan ko lang in the next 5 years. Kung hindi mag-recur, cancer-free na ako. Engineer Leo ko sa sagwa. Paglipas ng 5 ka tuig, wala man tuod nagbalik akong cancer. Pero madamo ako sang post-radiation effects, kundiin nag-amat-amat paralyze ang akong tiil, kag naglala ang akong nga mata. Kundiin may ara na ako nga daan, diferensya nga genetic halin pagkabata nga ginatawag retinitis pigmentosa. Daw wala ako ginpanumdum, nga matabo ini sa akon, kay medyo bulag na ako, pero mapiang pagid ko. Daw kasobra na gid nga diferensya sa lawas, pero hasta subong, ginaatubang ko ini nga kabudlayan.
Dugang pila ka years after, nagsuffer pagid ako sang bowel incontinence o kung sa hiligay nun, hindi ko makontrol ang akon pagpagwa sang higko. Pero sa amo sini nga kabudlayan, wala ako nagauntat kag padayon ako gihapon sa pagsimba. Sang 2013, nag-organize pa ako sa Children's Ministry kung diin ginatudloan namon ang mga kabataan parte sa Ginoo. Mga lapit 16 ka bata ang ginatudloan namon sa dalanon lang sa atubang sa amon balay. Madamo pa ako naagyan nga kabudlayan. Despite sa akon sitwasyon, ako pa nagatipan sa akon magulang nga na heart attack kagwa sulod sa hospital sa 5 ka bulan. Kaisa kay naga-wheelchair ako, gakasalaan pa ako nga pasyente, imbis nga bantay sang pasyente. Pero grasya lang sang Ginoo nga nasarangan ko tanan nga kabudlayan. Pagalipas ng pila ka tuig, isa naman kakabudlayan ang akon ginatubang. Kundiin, na-stroke akon bana, kag na-paralyze man, tunga sang iya lawas. Pero natingwaan ko man gihapon, nga maghikot sa sulod sang balay, nga kun kaisa, gapangayo lang ko bulig, para maninlo, kay hindi ko masarangan. Pero ang pagluto, kag paglaba, mahimo ko pa. Katatlo man siya magwa sulod sa mga hospital sa mga sumunod nga tuig. Sa una niya nga pag-admit, ako pa nagabantay sa iya, upod ang amon hinablos. Pero sa ikaduha, kag ikatatlo nga pagka-admit, nag-hire na lang ako sa manugbantay para sa iya. Kayang akon incontinence, nagatukar na gid. Kagang akon duha ka kabataan, ato sa Manila, nagaobra, kag naga-eskwela. Sa 2018, ako naman ang na-hospital for 24 days, tungod lamang sa simple premyero nga ubo, nga sang pagpa-check up ko, akon hemoglobin puwerte kanubo, kag may UTI na ako. Di napilitan ako nga ipa-admit. Samtang sa hospital, nagka-pneumonia, kag na heart attack ako, kag sanggin 2D echo ako. Nakita nga barado na ang akon heart. Siyempre tingala ako, kag nasubuan ako, kay nagdugang naman akon balatian. Isa pa, naubos ang akon jutay nga tinago, pati ang iya sang utod ko. Tungod sa galastuson sa hospital, so diri ko nag-question sa Ginoo kung nga siling ko tuto man ko maghatag sa akon nga tithes kag offering. Pero nga wala niya ginproteksyonan ako kag ang akon nga finances. Pero sa ulihi, naintindihan ko nga may ara gali nga balos nga ulihi maabot. Base hindi man sa akon kinabuhi subong, pero sa dason nga kinabuhi. Ginkuha na ang akon nga bana sini nga August 2022, pero anom ka bulan ante siya ginkuha. Puwerte ang iya kahimtangan, kundiin masyado kakapuraot sang amon pangabuhi, kay naging violente siya. Wala na ako gapalapit sa iya, kay basi habuyon niya ko. Tungod hindi na ako kakita kag kadalagan, timbang na lang ang gaatipan sa iya. Ang akon subong kahimtangan, nagausar ako walker maglakat, kag nga akon makita mga shadow kag outline na lang sa mga tawo kagamit. Pero hindi iniupang sa pag-alagad sa Ginoo. Sa pagkamatuod, sa palaabuton nga Pebrero, magahiwat ako liwat sa Children's Ministry sa amon diri nga balay. Ginatingwaan man namon nga magka-adult fellowship man para makapaligon anay ang mga ginikanan diri sa amon nga subdivision. Sa akon nga eksperyensya, gapati gid ako nga ang grasya sang Ginoo bastante para sa akon, kag ang akon nga ginasandigan lamang ang iya nga pulong sa Romans 5:3-5, kundi nagakalipay man kita sa aton mga pag-antos, kay nahibaluan ta nga paagi sa mga kalisod mangin mainantuson kita. Kag kun mainantuson kita, nalipay ang Dios sa aton. Kag ang Diyos nalipay sa aton, may paglaom kita nga maayo ang aton palaabuton. Tag indi mahimo nga indi ta mabaton ang aton ginalauman, tungod nga paagi sa Espiritu Santo nga ginpadala sa aton, nahibaluan ta
nga ginahigugma kita sang Dios. Ang nagapabaskog sa akon amo ang blessed hope nga mabasa naton sa Revelations 21. Pahiran niya ang ilang mga luha, wala na sang kamatayon, kasubo, paghibi o kon kasakit, tungod kay ang daan nga mga butang nakaligad na. Kabay pa Inday Regine nga ang akon kasaysayan makapamuklat sang inyong mga mata, inyo paminsaron, kag inyo tagipusoon. Madamong iging salamat sa pagbasa sang akon sulat. Mel. Mel, salamat gid sa imong gin-share diri sa aton. It is true indeed, no, that God is working in your life. And it is in darkness that you see the light, hindi bala? Bungod sa imong dako nga pagtuo sa iya, nga no matter ano ka budlay, you're not losing that hope. May mga times nga nag-attend ka nga mag-question, actually nag-question ka gid. But nevertheless, you are quick, no? To go back to Him, magpangayo sang kusog, magpangayo sang pagpatawad sa imong mga pagduda, and ang aton nga Ginoo, wala gid nagakatulog, kag nagalantaw sang aton nga sitwasyon, and you know what? In every difficulty, we know nga ang Ginoo manami ang mga plano para sa aton, and we just have to follow, we just have to answer kung ano ang luyag niya nga ipahimo sa aton with an open heart. And we know nga after sang tanan nga ini nga mga difficulties, ara, no, ang kalipay, ang paglaom. And see, no matter ano ka mga kabudlay ang imo ginaagyan, but because you are not losing that hope, kag ginadugangan mo ang imo nga pagpangamuyo, ang imo nga pagpangayo sang strength halin sa iya, hindi mo lang mabatyagan, no? He is providing all those blessings, all those things that you need. And that is why, no, nga sa sina nga kabudlay nga sitwasyon, nasabat mo sa gihapon ang iya nga luyag nga ipahimo sa imo. You were able, no, to create that ministry, and you were able to spearhead mga beautiful projects in bringing people closer to the Lord. Isn't the Lord so great? Nga paagyon niya man sa kabudlay, pero ang ending sinitanan kalipay kag kanami, no, sang balatyagon to kahawan sang tagipusoon. And so because gina-entrust mo lang ang tanan-tanan sa iya, daw everything just comes so easy. Kag basta, no, you just know nga He is there, right beside you, kag right besides you, nga naga upod gid sa imo sa tanan nga mga tinion, nagasabat sang imo nga mga pangamuyo, kag naga-bless sa imo every day of your life. Thank you so much, kids, sa imo, Mel, and continue lang doing what you want, no, to do to glorify the Lord. Salamat, gid. 13 minutes after 2 o'clock ang aton nga oras. We have still more stories to share with you. This is KLP, kaupo ninyo, si Tita Regine, diri sa Liway FM, Bambo Radyo, Iloilo. Magapanambalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang leg sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health, nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change.
Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Tsakyara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kung sa mga fast. Your next story, din rin kita sa sulat ni Mama Neng sang Gimeras. My ever dearest, Tita Regine. Puno sa tanan, nagitamiyaw gid ako sa inyo tanan nga staff sa Bombo Radyo, eliminigid sa imo, kag sa matag palamati sa nga programa ang KLP. Second letter ko na ini Tita Reg, kag madamig nga salamat sa imo pagbasa sa akong kasaysayan, sang palangga ko nga subong man sa mga advices nimo about sang case, Tita. Kabay nga matapos na ini, agud maka-move on man kami tanan. So let's go on sa aton sunod nga episode. Ang ipasakop ko subong, amo ang kasaysayan ko, humalin sang gamay pa ako. Tubtob nga ako matubuan sang buot, nga mapusla na ako sa akon mga himata. Tita, before ako ginbunyagan, masakiton gid ako, kag halos nga mabuhi. Gani ginbubuhan ako sa ngalan sang Amay, Anak, kag sang Espiritu Santo, nga isa lang ang maninay. After nga ginbubuhan ako, pag fiesta sa Piak Barrio, Roman Catholic ini Tita, ginbunyagan ako. Kag sang ulihi, nag-ayo man ako. Sa pag-eskwela ko na grade 1, naging section 1 ako, kag pagligid sa pila ka bulan nga eskwela ko, nga pulos lang pag-antos. Nagmasakit naman ako. Malapit 1 month or more pagani. So nagaligid ako sa higad, ang tiya ko lang sa kay tatay side, amo ang nagadapulay, nagahungit sa akon. Samtang ang iloy ko, busy permi sa pagpamaligya sang elinuto,
kundiin nga may tililipon tita, tulad sang kasal, patay, o kun may panahor nga pagtililipon. Tahor abi ang iloy ko, gani amo ina ang iya method sa pagpangabuhi. Apang mapisan man ining iloy ko, madamo man ang kasapatan namon, tungod ang amay ko, may ginasagod man nga kasapatan. Baka ang kay tatay, baboy naman kag manok ang kay nanay. Gani, hindi manggintani mabudlay sa financial kung mag-focus lang sila sa mga needs namon. Apang ang masubo, kay mas importante pa ang bisyo nga sugal kaysa pagpaeskwela sa kabataan. Gani, amugid ang akong ginkaugtasan, kay wala gani balon sa eskwelahan, pero may kapital sa panahor. Gani ang tanan nga pagbakas, na agyan manamon nga kabataan. Tita 12 gid kami nga mag-utod, 4 lalaki nga buhi, kag 6 naman kami nga babae. 1 patay, 1 haras. Gani sa napulo ka buhi, 2 kami ang katapos high school sang manghud ko, kag ang youngest, college level. Puro pag-antos, pagpaantos, pagbakas sa pagbulig sa tanan nga trabaho sa panimalay, tubtub nga matapos namon ini nga level. Working student, kumbaga, samtang ga-eskwela, ga-obra sa paryente, agud lamang makatapos. Hindi man tani kami mangu, pero ang financial problem, amo na permi ang hindrance. Gani daw wala agad kami makalampuas sa kapigaduhon sa pagpangabuhi. About sa mga utod ko, nagpalaman na, kag nagpalangasawa sila, kag amuman ini sila, ang lubos ko nga ginserbisyohan. Apang matapos ko sila nga serbisyohan, ay, makahatag jutay nga konsuelo di bobo, ay, matumbuyan ka pa, o kung masakit ka pa. Abi mo di darej, sang alangon pang edad ko, bantay bata diri, bantay didto, sugo diri, sugo didto. Kung may ma-hospital, tita, ilibinagid ang mabata nga utod, bayaw, dayon, ako gid ang i-request nga dalon sa hospital. Kay may pamaba kuno ako, gani nga bisan ara sila nga bana. Ako pa ang paatubangon nila sa billing, kag himuon nga manog pakilimos, nga magpangayo sang bulig sa may DSWD, SWS, nga ginatawag sang una. Ang hindi ko gid malipatan, nga kabudlayan ko tita Reg. So tong 14 years old pa lang ako, second year high school, nagbata ang bayaw ko. Patay na ang bata sa tiyan niya, pagsaka pa lang sa Ortiz nga pantalan. Kag pag-abot sa hospital, ginoperahan siya dayon, kay delikado na siya. Pero wala kami kwarta nga dala para ibakal bulong, tita. Naglisensya ang magulang ko nga mapaulianay siya kay mabaligya siya sang baka, agud may dalon siya pabalik sa hospital. Ang ginbilin niya nga kwarta sa akon, 40 pesos. Wala ako pagkaon, tita. Tapos manuguwa pa sa operating room ang bayaw ko. Paano ko malampuasan ang mga problema? Sang pagpauli na sa magulang ko sa Gimeras, naghapit ini sa Ortiz, kag nanahor, tita, abaw. Kabatas pa manahor nga ang asawa ara sa operating room, wala pa makagwa. Hambal, wala kwarta. Tapos may ipanahor. Maayo man kay nagdaog ini. Kag paghalin niya sa hospital, dugay-dugay, ginpatawag ako nga bantay, kag ginatagan resita, tita. Ginpamangkot ko ang nurse, siling ko, ma'am, importante gid bala ang ini nga bulong? Siling niya, oo, para sa pasyente mo, gani baklon mo gid ina dayon. Siling ko, ma'am, wala gid ko bala kwarta. Pila na, ma'am, bili niya. Siling niya, pamangkot lang sa butika. Pakitluoy ka to. Hambalon mo, bayaran mo lang pag abot sang utod mo, kay importante gid na. So, amuto nagpakitluoy manggid ko, kag nahatagan nila ako sang bulong, kag nagpirma lang ako. About sa pagkaon ko, naluoy man ang neighbor ko sa OB ward, nga wala gid ako kaon-kaon, ginatagaan man nila ako, pero nahuya man ko Pero ginabaton ko na lang, kay tipamatsyag ko, nagapalang dulum na ang panulo ko.
Gapasalamat gid ako sa mga tawo nga may maalwan sang balatyagon. Kag ilabinagid sa Ginoo nga ginapadalhan man niya ako sang grasya. Pagwa sa hospital, masadya patarej. Kay bisan ara sila, ako gihapon ang maatubang sang balayran. Kay sing ganon ko lang sila nga wala ang bana kay nangita kwarta kay ipalubong ang bata nila nga patay. Ti, ako naman na binutig naman. Pero wala man ko mahimo kay akigan man nila ako kung hindi ko magpati. After sa mga bulig ko, ay sa gamay lang nga tinaga ang ginhambal ko, parte sa tanong nga ginbili ni nanay, hindi po pagsakaon sang kabataan. Bawgin sakit gid niya ako. Hambal ko, tapos nyo nga panginpuslan ang baba ko, ang pagbulig ko sa inyo, hindi kapin kagkulang. Wala gani ka mo kabalo sa akon, manakit pa ka mo sa ahaw kagamay nga diferensya. Ay ti, madamo gid nga salamat, sagin bakal mo isa ka pares tsinelas, 3 pesos gid. Amo ginakadako sang pasalamat mo sa pagserbisyo ko sa inyo. Amo ginakadako, ti mayo pero hindi matapos ang kalibutan kag manawag ka mo gihapon. Kabalo ka tita, do medyo dalok ang utod ko nga ini kag maiya-iyahon. Hindi siya gusto nga ang ginaangkon niya nga propiedad, tamnan kag hilabtan mo, kay gusto niya iya lang tanom ang maluntad. Kagbisan si tatay, ginsugo niya nga pahalban sang baka ang mga tanom ko, kag ginagabot niya ini kung magtanom ka sa iya nga ginaangkon. Ti, wala pa man masubdivide ang lokal nga ang ginapanag-iyahan niya, kagalbuton ang tanom ko. Muna mahikaw, kag dalok gani Pero patay naman ni siya, Tita Reg. Sa mapatay siya, wala, gindi kami nagmayuhay sang utod ko ni, kag sang iya kabataan. Duha man lang iya bata, babae kag lalaki, kag ikatlo atong napatay sa tiyan sang iya iloy. Ining bata niya nga subang, wala gabugno sa amon, Tita Reg. Kay nag-away ni ang tatay niya kag ang bana ko, tungod man sa iya pagdaog-daog sa akon o sa pamilya ko. Ano ganito, matabo sa mga tanom niya? Kami kasang kabataan ang ginapasibangdan niya. Wala gid sila gapamangkot bala. Kung bala tao o sapat ang gaperdi sang ila tanom, basta lang magpasibangod gani, ay kagamo kaayo. Kay ang sala nila sa amon pa gina pato-pato. Titani man mangusisa anay antes ka magpasibangod. So mo bala na ang siling nga do unto others what you would want others to do unto you. Thinkers are doers. Subong Tita Reg, ang subang niya nga bata, tama kaniwang. Ambot, bati ko may cancer of the bone, kay dugay na, wala pa man nag-ayo. Naluoy man ko gani, pero wala gid gatamyaw sa akon. Siling ko, bahala na si Lord sa iya. Kung ano man ang pagbuot niya sa mga tao na madinumuton, sa wala man lang sandako nga rason, so siya na ang bahala. Kabay nga makatalupangod man sang ila pagkabugalon. Makadto naman ta sa isa ko kautod nga ginserbisyohan. Ini siya utro man kadalok kag mahikaw man nga siling mo, hindi sila iya mawad-an kag magkinahanglan sang bulig sang iya kauturan. Sang pagbata niya sang subang niya, gamay pa nalang kuyan ini, kag nagpanamkon nga dala masakit siguro, kag nagdungan pa sila sa giyabana masakit man. Di karon, ako naman ang tagabantay, tagahulid sang bata nila. Kung magbisyo gani ang bata, buot nga magtiti kay gutom. Karon sang una nga tiyempo, wala pa electricity diri sa amon. Gamantener lang kami king nga suga. Mainit ko tubig para timpla gatas. Tuparon ko na tared yung duwa ka kingki, kag igaang ang letsihan o latas ng gatas. Pagkatapos pabahawon ko naman ang pangtimpla kag ipatiti sa bata. Pagabot sa youngest niya, bale ano man ang bata nila, 2 ka babayi, 4 ka lalaki. Ti isa yadtong ginlangkuyan nga napatay man. Pagtuon niya. Ining youngest niya, 1 month pa before siya ibunag, naglakat na kami sa Iloilo, kag dito na magulat sang iya nga pagbata.
Ti hamakon mo, nga hulaton mo. Amo naman ni, ako naman ang tatay sang pagwa na sa hospital, bisan nga ara sila, ibalibad nga wala, kag himuon ka, pakilimos sa SWA, agud mabuligan sila sa gobyerno, bisan pa nga makaya man ang kagastuhan. Ang malain, Tita Reg, sang 11 days after siya nagbata, nagpabaybay ining bayaw ko. Sus, tita, wala ka pa uli, 3 ka adlaw, 3 ka gabi, di kay dalag ko ang balod siguro, do may bagyo o hindi maayo ang panahon. Disgrasya, nagkulob ang baroto nga dilayag. Gani, sa likod lang sang baroto nagkupo, kag tungod nga wala siya kapauli, ti sagap naman May pump boat, may panawagan, kagin kadto ko gin sa Coast Guard, dira sa Iloilo. Bisan hindi ko katultol, ginalakat ko, agud nga matabangan ko siya. Ay, salamat. Sang 5 to 7 days na, may nagtunda nga buhi siya. Kaysa panawagan ko dira sa Bombo, may nakabati nga taga Seascape, kag nasagop siya sang Taiwanese. Gani, kapauli siya nga buhi, nga halos sugdan na ang lamay sa iya. Salamat naman sa akon mananabang, kay ang tag sa kahiling ko sa iya, ginahatag niya. Tita Reg, amo na bala ang siling, hugot sa tagipasuon mo ang pagpanawag sa iya, i-grant gid ni Lord ang imo ginapangayo. Amo man gihapon ang kakatabo sa kabuhi ko, tita. Bulig-bulig, pagkatapos baliwala lang. Jutay nga pabor, hindi gani kadungdong. Ti amo na So salamat gid nga madamo, Diyos na ang bahala. Subong dako man ang ila savings sa bangko, kay may abroad sila nga bata, kag ang makasapatan nila, ginabaligya nila, kag gina-saving lang sa bangko, kay may gasuporta sa ila nga mga bata. Pero abi mo Terenge, ay wala ginabala kahatag sang pamasko sa akon. Pila na magbalik sa abroad ang mga bata nila, ay Diyos ko, wala gid, as in, wala. Sumayo pang iban gani, kay gapasko pa sa amon, pero sila wala gid siya. Sa good man magsilingkang, wala kabalaslan, pero that's it, ang mga habits nila. Sa mo na lang galing, kay bisan sa church kani, kangilin gina nila magsimba once a week, month di pa gani kahatag offering. Pero abi mo Tita Reg, ay, permi lang isang utod ko, ginalagas ang iya ginawa. Hapuon, abi mo, ti kay palakaon baboy. So one time, agi gani Tita Reg, siyang i-confront niya ako sa alagyan namon, pasaka sa amon balay. Tiyambal ko, hindi mo kami hatagan right of way nga. Tidin mo kami paagyon sa kalangiton, kagamay gid lang sa lote mo nga ina, ipadala mo gid buot mo dyan. Hay, si bayaw ko, amo ko no ang gareklamo. Tiyang balon mo siya, right of way lang na ang ginaagyan namon. Tiba ison, pagid nila ako, kay tuyo, pagid nga hikawan gid nila kami. Siling ko day, mag-utod kita, isa kita kadugo, kag unod. Hambalon mo ba na mo, nga tapik lang siya, hindi gid magpatama sang kahikaw. Kay kamo gani, gaagi man sa duta katawo, nga wala haw. Paintindihon mo, kung wala siya kaintindi. Kung gusto mo, bayran ko na lang na, kung may kwarta ko, ang una nga side. Agod, wala na taawayan. Sabat niya, nga bayran mo kay ginadugangan, gani namon ang among duta. Ti hindi man na sa imo gid, kung usuyon ang diretsyo. Takan kami mamati, jutay nga pasaplid, barabad sa utang loob nila. Jutay nga bagay, padakuon gid. Sobra man. So wala tadalon nga isa kahakop kung mapatay kita. Didto pagani kita hakpan sa patio. Ti kanong man siya, hasta ang bayaw ko, ti hinambalan ko Tama ka lang kay kung wala ko dugay ka na naanhing. Ti wala gid ka mo kabalaslan, ugot-ugot gid ko kay damo patawog ubra sa krasada mo. Ti amo tuya ang time nila nga mag-confront sa amon. Hasta subong Tita Reg, wala si bayaw gabugno sa amon. Magbakal gani ko sa balay nila. Gapabungola na siya. Ti ako lang ang ginasugo sa magulang ko makuha kay hindi siya kadasig kay ginahapo siya. Ti mo na ay naluoy ko sa ila kay sila lang ginalibak sang tao.
Bisan ang mga umagad na iya kag mga apo ay do wala gid gataha sa iya. Amo lang na galing kay kun may emergency, kun wala na gid dangpan, di mapilitan kagid magmulis siya sa ila. Kay ko na ako lang nadudla na gid ako sadtong gamay pa ako. Ginsugo ko ni nanay na mahulam kwarta sa iya kay importante gid. Ay wala bala niya ako singgitan nga ano pagamit namon sa kwarta kay dayon hulamon. Di dayon ko na lang talikod kag magpauli sa balay. Hamba ko kay nanay, kinahanglan man to nila ila kwarta nay. Di wala na lang ko maghulam Tubtub nga may ara-ara na gid sila. Naglain na gid ang batasan nila. Dumduman ko pa tared, siyang galigid si nanay, ginabulus-bulusan namon duty. Napulo kami nga mag-utod, 4 lang kami gaatipan sa amon iloy. Abi mo tita, may mga prutas na sila. Ang mayo ginabaligya, ang kalain udunot, amo na ang dalon kay nanay, kag ipakaon. Ti, galain ang buot ni nanay Gahibi si nanay, kag maghambal. Panugid, nga kung hindi dunot, hindi pagpakaon sa ako nang. Ti, nay, pasensya ka nanay, kaysang pagmasakit niya, ang tanan niya pag-atipan, ginhimo mo sa iya. Ti, base amo na guru balos na pasalamatan mo na nay, bisan amo lang ina, maging pakaon sa imo. May Diyos man ang kalibutan. Gani mag-ampo lang kita sa iya. Tita rin, siya pa do parte na kalawi sa sulat ko, guro maayawan ka na sang basa, gani tapusan ko na lang ini, pero madamo pa ako sang istorya, galing gatulo luha ako, magpamati sang kasaysayan nga masubo, kag nasakit sa tagipusoon. Sige lang kung anong iya gusto para sa aton, amo man agihapon ang matuman. God bless us all, basta ang sling niya, ang nagapakaubos, ginapakataas. Kaya ang nagapakataas, ginapakaubos niya. Tubtub sa liwat nga pagbasa, madaming salamat. Kag maayong hapon sa inyo tanan, kag sa sumulunod sa KLP, Tita Reg. Sa liwat, si Mama Neng, sang Gimaras. Among ang irony, no? Sa isa ka family, hindi malikawan, paglainay sang buot, mga gut-gut, ang mga pag-ugtas, ang mga pag-irinaway. But it's good, ha? Nga may quote ikaw diri, nga sila mo ang nagapakaubos, ginapakataas, kag ang nagapakataas, ginapakaubos niya. So siguro you just have, no? To remain humble. And siguro stop mo na, no? Nga ugtasan inatanan. Kilala mo ang utod mo, kabalo ka sa mga tao, sa palibot ninyo, sa pamilya ninyo. So siguro it's enough. Hindi mo na siguro pag kumbaga iubos-ubos nga langutan ang mga tanan nga mga nagakalatabo. So another thing, if you help, do not expect anything in return. Ang importante nga nakabulig ikaw. Palan mo kung may expectation ikaw bala, kag hindi matabo, so malain lang gid ang imong buot. So better not expect anything, especially if may nabulig ikaw and you expect nga ikaw buligan man or pasalamatan man in return. So hindi mo na lang siguro pagpanumdumon, because the more nga magpaabot ikaw, kag hindi ina matabo, mas the more nga magsakit ang imong nga buot. Hindi bala? And so that's why, no, ang tanan-tanan na lang, though, hindi mo na namian, ang tanan-tanan na lang, though malain na bala para sa imo, that is because may ginahupot na ikaw, nga kalain sang buot. So siguro kung tapos na to, pagin na lang da, no? Tapusan na lang na. Ikaw naman try to move forward. Kaya ginabala nga, in as much as possible, no? Kakasa ang mga hatred, ang resistance, ang mga kalain sang buot, ang anger, because that is what is going to eat you up. Amo na ang magapapugok sang imo nga tagipusoon, sang imo nga dughan, kag magapabugat sang imo nga balatyagon.
So, throw them all away. And just remember, nga no matter ano man sila kaayo or hindi sila kaayo, the bottom line is, mautod mo ina, pamilya mo ina, muna gani, no? Ang irony nga, hindi kita kapili kung sino ang aton nga mangin pamilya, kung sino ang aton nga mangin paryente. So we just have to embrace kung ano man ina sila, kag no matter may kaayuhan or may kalainan, we simply have to accept because miyembro ina sila sa aton nga pamilya. Hindi na bala, no, nga later on sa mga tion sa nga kalisod, di kita man lang na sa gihapon ang magaunungay, kita man lang ang magakilit-anay, ang magabuligay. So nga i-allow mo, no, nga magpabili ng hatred, ang resistance dira sa imo nga tagipusoon nga sa pagkaulihi manaog na sa anger kay kabudlay gid sinaiya nga maglakat nga matawhay ang imo dughan, matawhay ang imo nga isip. So no matter how hard, try mo gid kay hindi mo pag-i-allow, no, that they would affect you that much. Of course, isipon mo kanya-kanya may mga pangabuhi na kamo. And siguro manami man, no, nga if you would start doing something good sa ila and simply doing good sa ila because you just want, no, to do good para sa ila. Kunos mo si ma-appreciate kag makita man nila, ay dito ka nami man no. Sige, balusan taman sang kaayo. So kung na-frustrate ikaw, na-disappoint ikaw before because feeling mo daw ginagamit ka lang nila, ikaw lang ang kaladuan nila, ikaw lang ang talawgon nila, tapos hindi mo lang sila makabalikid sa imo, amo na, no, ang para sa imo, amo nang ginahambal ko, nga kon nagbutang ikaw sa mga expectations, kay because nagbulig ikaw, and then hindi matabo, no, nga balikan ikaw, sang imo kaayo, ang ginapakita sa ila, dira nagasulod, ang mga gut-gut, ang mga kalain sang buot. So start, nga hindi ikaw mag-expect. And kung gusto mo nga magbulig, do it with a heart. Ngayon na ba lang, hindi ko mo nga napilitan lang ikaw, kundi nga gusto mo nga himuon ina. Diba? Papangibabawon ang pagpalangga. Now, kung hindi mo kaya, then, siguro pauway ka lang nga na ita. Don't say anything. Don't move. Kag kung ready ka naman liwat nga sige na-embrace mo na-accept mo nabaton mo na nga may kanya-kanya man, no, nga kinaugali ang tagsa sa aton even if magululutod kita pero tilain-lain man ang aton nga mga characters, lain-lain man ang aton nga mga ugali. So but kung ara sa aton, no, ginapapangibabaw ta ang love and acceptance sa tagsa-tagsa, daw mapahilayo kita, no, sa paglainay sang buot, sa pag-ilinaway, kay everyday sila malanadang imo nga makita, kamo malanada ang nagainuptanay, considering nga sila yung isa pa kamo kalokal, so that means, no, palibot mo, mga pamilya mo, so kalaway man na, nga nagalainay ka mo sa buot. So, if you want, nga ikaw hindi mangin mabugat para sa imo ang tanan, so, start nga mang-ariya ikaw sang imo nga luggages, extra baggage, ang imo nga ginabitbit, ang inang kalain sang buot, ang mga gut-gut, ang pagkabig sa ila nga mga kaaway. And so, siguro dapat, no, nga you just learn, nga batunon sila, kung ano man sila, and forget atong mga tinion nga tinagbulig ikaw, nga wala ka man nila buligan balik or wala ka man nila ginsuportahan sa imo naman niya kaugaling nga pagkinahanglanon. Kay because kung padayon lang, no, nga dumdumon mo nga mga butang nga ginhimo sa imo padayon lang nga kasakit ang imo nga mabatyagan. But kung isipon mo nga tapos na to, bayin na lang da, and you still want, no, nga magbulig sa ila, kag kung tagon kanila, ara kag gihapon, then do it because you want to do it. But if you do not want to do it, then do not do it.
Okay? Hindi ka man siguro nila mapilit. Pero ang importante din no, nga you learn kung paano mo nga kumbaga enlighten ang imo nga kaugalingon. And I hope you would arrive sa sina nga mindset nga wala ka naman sa may mahimo dira kung amo nang ina nga pag-inugali, because after all mga pamilya mo ina sila. So either you accept them or you don't. Ang importante no nga kung tani may peace of mind ka lang, every time makita mo sila, wala ka na yung isang kalain sang buot tira bala, kundi nga acceptance na lang. Embrace them. Amo na ang imo nga family. No family is perfect, pero ikaw no pwede gid nga makontrol mo ang ilang mga reactions, words, actions, hindi mo makontrol, but ang imo yang mga reactions, ang imo mga words, makontrol mo gid. Because that is yourself and you can control ang imo nga kabuhi. Salamat gid, and I just hope you would continue, instead of thinking bad against them, think of good things para sa ila, and you continue praying for them. Kag para man sa imo nga kaugalingon, so that no you can just say goodbye sa tanan nga mga hibumunot hinanakit mo sa ila, and magpanugod naman liwat no. Patuna sila as they are, and always keep in mind pamilya mo sila. Salamat gid sa imo mamaning sa gin-share mo diri sa amon sa sining nga hapon diri sa kahapon lamang program. Oras naton 2 minutos na makalipas ang 3:00, magapanumbalik kita pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan naton ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang naga-toothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabahian ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factor. May istorya dira, kung ready na, kag kung may time ka maliwat to go back to your stories na ginumpisahan ninyo, palihog tapusan na hinayad ni email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kag mga kabombo padayon na nato ang pag-enjoy sa mga istorya diri, and keep on sending your stories, your experiences, and let's keep one another inspired every time that we are together diri sa kahapon lamang program. So balikay kita buwas, madami nga salamat. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid sa liwat. Good afternoon and God bless.